palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista nga mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Yara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon sa tiilan sa mabusay kag sapa, yara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content
kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos nga Pilipinas, sa Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpaliyag sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, Patsa 29 sa bulan na sang November, sining nga tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman nga, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 26 ka adlaw na lang ibilino kon 26 days to go before Christmas. Kakaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. 19 ka illegal structure sa kilid sang dalan nga nahamtang sa propiedad sang probinsya sa North Capitol Road gin-demolish kahapon. Choreographers sang Barangay 7 sa Mascara Festival nagreklamo nga wala pa nahatagan sang barangay sang ilang nga talent fee. Mga tagdaog sa Grand Draw sang inanswerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM 2 man ang kalipay sa pagbaton sang ilang mga premyo sa balita national kapin 600 ka pamilya. Nakagraduar na sa Conditional Cash Transfer Program sang gobyerno nga Pantawid Pamilyang Pilipino program. Isa ka lawmaker naghingyo ang gamito na lang ang confidential and intelligence funds bilang 10,000 pesos nga ayuda. Sa balita international, lindibo ka mga pumuluyo nagprotesta bangod sa zero COVID policy sang China. Sa balitang espesyal, bangod sa kakulang sang tubero, kompanya sa Japan naghimo sang spider robots nga magatrabaho bilang tubero. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagnubo sang 85 sentimo subong nga aga.
Malapit 4 nga ang ginubo sa presyo sang diesel. Sa balita sa inampang, national football team sang Uruguay wala gigin pa score sang team sang Portugal sa nagapadayon nga 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Sa balita sa entertainment, aktres nga si Iza Calzado nagpangayo sang pag-ubay sang nagtaliwan nga Iloy samtang naghilapit ang iya nga pagbata. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kakaamuyad to mga kabubong aton nga mga headlines karon sa ilo nakita sa detalye nasa nga aton nagapanguna ang mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagaron. Sa ilo nakita sa detalye nasa nga aton nagapanguna nga balita lokal. 19 ka mga illegal structures ang gindemolish sa kilid sang dalan sang North Capitol Road nga nahamtang sa propiedad sa probinsya sa North Capitol Road, Barangay 6, Bacolod City kahapon. Ang demolition ang ginpangunahan sa Bacolod City Legal Office Enforcement Team sa koordinasyon sa Capital Safety and Security Division sa Negros Occidental. Suno kay Renelo Lastiere, ang pinuno sang Capital Safety and Security Division sang probinsya, sang tinalikdan nga semana pa na istoryahan nga iga-demolish ang mga vendors nga nahamtang sa nasambit nga propiedad kag antes ini mayara sila sang ginpadala nga verbal notice. Sunod sa iyang iban nga vendors ang voluntaryo na nga nag-offer sa pagdismantle sang ilang mga structures samtang iban ang nagpangduha-duha pa. Nagkooperar naman ang kalabanan suno sa iya suno kay Lastiere ang mga structures ang ginkanan sa mga empleyado sang Ayala Malls Capital Central kag kun kaisa gina tulugan sa mga tag-iya gani ini ang nagatuga sang traffic kag nuisance. Sunod diri ang propiedad ang dapat nga steady sa plano ni Governor Bong Lacson kag sang provincial government kag bangod nga apisar ginapanag-iyahan ini sang probinsya ang jurisdiction sang sidewalk ang nahamtang sa syudad gani sila ang nagpatigayon sang joint coordination. Na mga vendors nga nag-occupy sa sidewalk along Punting Ayala kag near our Mall Palapala. Approximately 18 apektado ang Capitol because ara ang ila operation ng vendors para sa lapit sa ato mga properties. Ang kabahin sa pagpahayag ni Renelo Lastiere, ang head sang Capital Safety and Security Division sang Negros Occidental. Samtang wala sang may nabaton nga sulat ang Office of the City Mayor tuhoy sa reklamo sa mga choreographers sa Barangay 7 bato kay punong Barangay Hersey Sibog. Bangod sila ang wala pa mabayaran sang ila talent fee sa nagligad nga street and arena dance competition sa Mascara Festival. Sa Facebook post ni Junel Borromeo Piñol, gintag sini ang Bacolod Youth Foundation kag si Mayor Alfredo Benitez sa pagpanawagan kag pagreklamo bato kay punong Barangay Hersey Sibog bangod sa masobra isa ka bulan na nila nga hulat sang ila bayad nagikan sa barangay. Sa interview sa Bombo Radyo kay Secretary to the Mayor Attorney Joseph Chu, wala sang may nabaton nga sulat ang Office of the City Mayor tuhoy diri kag suno sa iya. Ini ang personal nga responsibilidad sang barangay kag depende sa engagement sang punong barangay kag mga opisyales. Sunod diri ang city government ang naghatag man sang assistance sa mga competing barangays nga nagabalor 200,000 pesos para sa arena competition kag 150,000 pesos para sa electric mascara sa tinalikdan nga bulan kag obligasyon sang kada barangay nga i-liquidate ang ila nga gingasto. Duway man di kami may nabaton nga sulat sa Mayor's Office patidra. Pagway man ko that's the personal responsibility or responsibility of the barangay regard. It would depend on the engagement nila. No, if it's an engagement on the personal level ng kapitan or an engagement ng barangay. Nabatian si Attorney Joseph Chu, ang Secretary to the Mayor. Samtang ginkumpirmar ni Attorney Joseph Chu, ang Secretary to the Mayor sa Bacolod City, nga nag-resign na si Attorney Bong Dilag bilang tagpamaba ni Mayor Alfredo Albi Benitez. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Chu, nabaton sang opisina sang alkalde sa tinilikdan nga semana ang resignation ni Dilag bangod sa health reasons. Sunod diri ginabato naman kag ginrespeto sang talatapan ni Mayor Benitez ang desisyon ni Dilag. Sa karon wala pa na designate ang alkalde o kon naka-designate ang alkalde kung sino ang iya nga manginbag o nga tagpamaba. Magluwas sa pagka-spokesperson, nag-resign man si Dilag bilang executive assistant ni Benitez kag wala na sa karon naga-report sa city government. Nakabaton kami last week ng resignation ni Attorney Bong Dila sa health reason. Wala pa man ka-designate si Mayor. Oo, yes, diba? Why na?
executive assistant siya, nag-resign na sa CA. Ang dugang pahayag ni Attorney Joseph Chu, ang secretary to the mayor. Magapangatubang sang kaso nga murder ang suspesado sa pagpatay kag pag-utod sang ulo sang 58 anyos nga babayi sa barangay Makiling, Sagay City, Negros Occidental sang Sabado, samtang wala pa na inquest sang isa pa ka kaso sini nga frustrated murder tuhoy sa paglabo sini sa inablos sang biktima. Ang biktima ang ginkilala kay Jelly Ricodo, laon kag residente sa barangay Dianay, Escalante City, samtang ang suspesado ang ginkilala kay Randy Maniego, 35 anyos, residente man sa barangay Dianay, Escalante City nga tupad balay lang sang tupad lang sang barangay Makiling. Santo sa investigasyon may kalain sang buod si Maniego kay Ricodo bangod siya ang nagasagod sang karbaw sang biktima, apang sang nabaligya na ang sapat wala ini ginatagan sang partida nga kwarta. Kaina sang aga nagpadulong si Ricodo kag ang iya hinablos nga si Bernalyn Abranilla sa merkado sa barangay Makiling agod manindahan sang ila na sugata si Maniego. Ginabo ni Maniego ang kaupod ng Ricodo nga lalaki apang nasagang niya ini gamit ang payong kag siya ang nakadalagan. Ginsunod ni Maniego si Abranilla apang sa kamot lang ini naigo sang binangon kag nautod ang tatlo niya katudlo apang siya ang nakaluwas. Nakadalagan pa si Ricodo pasulod sa kampo sang tubo apang nalabot ini ni Maniego kag didto na ginutod ang iya nga ulo gamit ang ginunting. Ginbitbit ni Maniego ang ulo kag gindala sa sementeryo sa barangay Makiling nga 3 kilometros ang kalayoon nagikan sa crime scene, samtang ang lawas ang iya ginbilin sa lugar kung saan ini natumba. Naalarma ang mga pumuluyo sang ila nakita si Maniego nga may bitbit nga ulo sang babayi nga malaba ang buhok, gani nagpanugid ang mga ini sa mga barangay tanod. Sa pagresponde sa mga barangay tanod, ila nakitaan si Maniego nga nagapungko sa tupad sang krus sang katilingban sa sulod sang sementeryo, samtang natungtong naman sa krus ang ulo ni Ricodo. Suno kay Maniego wala ini sang plano nga magpalagyo, gani matawhay ini nga nagupod sa mga barangay tanod nga amo ang nagdala sa iya sa Sagay City Police Station. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Robert Injape, hepe sa Sagay City Police Station, na-inquest na ang kaso nga murder bato kay Maniego, samtang wala pa na-inquest ang igapasaka diri nga frustrated murder bangod wala pa naka-release ang medical certificate ang doktor ni Abranilla kag ini ang naka-confine pa. Na-file na ang inquest na murder. Then ang frustrated murder, wala pa na-file kay wala pa sa medical certificate ng ginisyon doktor. Kay na-confine naman ang victim but wala pa medical certificate. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Roberto Injape, ang hepe sang Sagay City Police Station. Samtang ginretrieve na sang militar kag mga kapulisan ang bangkay sang duha ka ginaligar mga New People's Army o NPA nga napatay sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army kag New People's Army o NPA sa Barangay Quintin Rimo, Moises Padilla, Negros Occidental kahapon. Ang engkwentro sa tunga sang tropa sang gobyerno kag ginaligar mga miyembro sang Central Negros 1 ang nagdugay sang 30 ka minutos kay nagsugod samtang nagapatigayon sang clearing operations sang 62nd IB bangod man sa engkwentro nga nagluntad sang tinilikdan nga semana sa syudad sang gihul nga Negros Oriental. Sa interview sang Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army na recover sang tropa ang duwa ka M16 rifle, isa ka M23, isa ka AP-47 nga armas lutang, isa ka M14, tatlo ka mga magazine sang M16 rifle, tatlo ka magazine sang AP pistol kag mga subversibo nga dokumento. Sa karon wala pa sang identity ang duha ka mga rebelde kag nakapadayon pa ang hot pursuit operation sang mga militar. Kung nagsaka itong ang aton na kapulisan o pod man ang ibang local officials para ma-retrieve itong ako pod man yung iba nato na tropa, mga follow-on forces nato. Subong lang hapon sila nagsaka to retrieve ang patayang NPA. Ang kabayan sa pagpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd IB. Kag sa katapusan nga balita lokal sa aton nga good news, tuman ang pagpasalamat sang nagdaog sang 20,000 pesos nga cash sa Grand Draw sang hinanswerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM, kadungan sang pagbaton sang iya nga premyo. Suno kay Ninita de los Reyes, gamito niya ang nabaton nga kwarta sa pagpabulong sang iya katarata. Ginpahayag man sini nga ang iya kadalagan ang ginpangamuyo gid sini sa mahal nga Dios, agod nga may gamiton siya sa pagpabulong. Nangin emosyonal man ini samtang ginabaton ang iya nga premyo.
Nagapasalamat kita ko katama sa mga sponsor sa Bombo Radio kag sa Star FM nga nabugayan ako sini nga grasya kag yan anuhan kita ko nga para makapaano ko sa akon sa tanan-tanan nga nagapamati mag-intra kamo para kamo makadaon pareha sa akon nakakuha ako 20,000 kag dason kuanon ginyo nga makadaog man kamo ipangamuyo amon sina dason pisanon ginyo. Nabatian si Ninita de los Reyes nagdaog sang 20,000 pesos sa Grand Draw sa inanswerte sa Palengke promo. Gamito naman ni John Real Venancio sa Barangay Panukoy, Bacolod City ang 10,000 pesos nga cash nga nadagan bilang second prize winner sa Grand Draw sa inanswerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM para sa pagbakal sang handa para sa Noche Buena kag sa mga kabataan. Proud man si Venancio nga isa ini sa nagabutan sa Grand Draw sa inanswerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Una nga hatag! 5,000. Kadua nga hatag! 10,000. Bali, bakal na sang pang-Christmas kag sa mga bata ko. Bakal na sang pang-Christmas kag sa mga bata ko. Mintra ka Japon para si makadaog man liwat. Basi, kung swerte yun, liwat daw. Nabatian si John Real Venancio nagdaog sang 10,000 pesos sa Grand Draw sa inanswerte sa Palengke promo. Itigana naman ni Rona Ributon sang Barangay Tulisa, Bacolod City ang 5,000 pesos nga cash nga nadagan sa Grand Draw sa inanswerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM para sa Christmas party sang duha sinika mga kabataan. Nibuluan nga nagbalik na ang face-to-face classes gani magapatigayo naman ang in-person Christmas party sa mga estudyante. Nagapasalamat man ini nga naulian man ang kabudlay kag pagpulaw bugtaw sini sa paghimo sa mga entries. Ginpasalamatan sini ang Bombo Radio, ang Star FM kag ang mga sponsor sa pagpatigayon sang promo. Nangahatag! 1,000 ikaduha! 2,000 ikatatlo! 3,000 ikaapat! 4,000 kag ang ikalima! 5,000. Nagabambati dira nang ginaagda ko kamo nga mag-intra man sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Base kamo naman ang madason nga maggadaog. Si Rona Ributon nagdaog sang 5,000 pesos sa Grand Draw sa inanswerte sa Palengke promo. Ang mga consolation prize winners nga nagbaton sang 2,000 pesos amo sanday Gerardo Di Rubi sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City, Eduardo Aros sang Barangay Mambulak, Silay City, Mauro Martir sang NHA Panukoy, Bacolod City, Elsa Tipawan sang Kamingawan Proper Talok, Bago City, kag Jenny Galas sang Barangay Alihis, Bacolod City. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 20 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumbong aton mga balita lokal. Karon bantayan na nato ng aton mga balita national, international, kagiban pa sa aton nga pagpanubalik. Makaligad din lamang sa pila kay importante nga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos
bomboradyo sa kuniban pa nga sa isang beans. Ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pagdikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kaantes kita magkadto mga kabombo sa aton nga balita national, international kag iban pa aton danay nga hibaluon. Ang aton nga weather update upod sa dito sa aton nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Macy o Famen yaran sa piyakalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Salde, kag mga kabombo, ang Intertropical Convergence Zone ang mag-aapekto sa Mindanao. Ang bilog nga pungsod kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms kag ITCZ. Ang bilog nga pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan tubtob na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 25 to 33 degrees Celsius, 86% nga tsansa sa pangulan ang hangin na may kabaskugon nga 4.1 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius, 2% nga tsansa sa pangulan ang hangin na may kabaskugon nga 2 km per hour, clear with periodic clouds. Legazpi, 26 to 32 degrees Celsius, 91% nga tsansa sa pangulan ang hangin na may kabaskugon nga 2.9 km per hour nga may overcast clouds. Cebu, 26 to 32 degrees Celsius, 89% nga tsansa sa pagulan ang hangin na may kabaskugon nga 4.6 km per hour, scattered clouds. Coronadal, 23 to 33 degrees Celsius, 95% nga tsansa sa pagulan ang hangin na may kabaskugon nga 0.6 km per hour nga may broken clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:50 subong nga aga kag magatunod alas 5:23 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 sa aga. Amuyad to mga kabombo ang aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Macy of Famen kay karon. Ato naman nga katuan ang detalye na sa aton nagapanguna nga balita national. Kapin 600 ka pamilya ang nakagraduar na sa Conditional Cash Transfer Program sang gobyerno nga Pantawid Pamilyang Pilipinong Program o kon ang 4Ps kag nakabaton na sang Certificates of Recognition gikan sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Nahibaluan niya 588 tanan ka mga family beneficiaries sa nakagraduar sa programa sa ceremony nga ginpatigayon sa Cuneta Astrodome sa Pasay City. Suno kay 4Ps National Program Manager Gemma Gabuya, mayara pa sang kape na 400,000 nga mga beneficiaries ang ginalauman nga masunod nga makagraduar na sa programa. Santo sa DSWD ang benepisyaryo nga pamilya ang makonsiderar na nga self-sufficient household kung sila ang may nagakaigo na nga income sa tion sang graduation. May kasarang sa paghatag sang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon o kon nalabot ang una nga duha ka level sang Social Worker Development Indicator sa kon SWDI nga ginalakipan sang survival kag subsistence levels. Ang mga graduates ang iga-monitor man sa mga local government units sa kon LGU sa posibilidad sang paghatag sang dugang nga bulig agud nga sila ang makasustener agud nga maimprobar ang ilang nga economic status.
Samtang gininyo sang minority leader sa Kamara de Representantes kanday ako na President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte nga italana na lamang para sa ayuda sa mga pigado nga pamilya ang proposed confidential funds sang ilatag sa kahensya para sa 2023. Suno kay House Deputy Minority Leader Franz Castro sang ACT Teachers Party List, ang gintingob nga alokasyon sang confidential kag intelligence funds sa idalom sang 2023 budget sang duha ka ahensya ang sarang magamit para sa paghatag sang tag 10,000 pesos nga ayuda sa kapin na 500,000 nga mga tuman kapigado nga pamilya. Pahayag sini nga nagadangat sa 4.5 billion pesos ang confidential kag intelligence funds sa Office of the President kag 500 million pesos naman sa Office of the Vice President. Panugyan ni Castro kung matuod ang pagkabalaka para sa mga pinakapigado nga sektor sang sosyudad, dapat nga ihatag na ni Presidente Marcos kag Vice President Duterte ang ilatag sa ka-confidential kag intelligence funds agud mangin ayuda. Dugang pasininga nga 5 billion pesos ang makabulig na sa 500,000 nga mga pamilya nga matagan sang tag 10,000 pesos. Ang bulig pinansyal ang pagagastuhon man sa lokal nga ekonomiya, bangod ang mga nasambit nga pamilya ang magabakal sang pagkaon, panapton kag makabayad sang bills, gani ini ang mangin magahatag sang solusyon sa duha ka problema. Kag sa ato nakatapusan nga balita national, nakahandang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR nga magkooperar sa investigasyon sang Office of the Ombudsman tuhoy sa delay sa implementasyon sang Fisheries Administrative Order number 195 o kon ang pagsulundan may kangtanan sa importasyon sang fresh, chilled, frozen kag fisheries aquatic products. Pahayag ni Nazario Briguera, ang Chief of Information and Fisher Fox Coordination Unit sang BFAR, nga sila magapadala sang statement nga nagagapaatag sang implementasyon. Naibaluan nga nagmando sang investigasyon ang ombudsman matapos nga magwa ang balita na tuwi sa FAO number 195 nga nagaban sa pagbaligya sa mga illegal nga gin-import nga mga isda kang isang pink salmon kag sang pampano. Panindugan ni Briguera nga ang FAO number 195 ang ginaimplementar na sadto pa man apang pag-istriktuhan lang sa karon ilabi na nga nagahatag na sa dako nga epekto ang pagdamo sa imported nga mga isda sa palangabuyan sa mga lokal nga mangingisda. Ginhatagan naman sa ombudsman ang BFAR sang 3 ka adlaw agud nga magpaatag kadungan sa pagbaton sang order. Oras sa Bombo Radio Bukod Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilo naman kita sa detalye nasa ato nagkapangunang balita international. Una kita sa China. Kapin 1,000 ang mga pumuluyo nga nagmarcha sa Central Beijing kahapon sang aga bilang pagprotesta sa Radical Zero COVID policy sang pungsod nga ginalakipan sa mga lockdowns. Ini ang ginatawag naman sang iban bilang diktatorya nga nagaserbe nga kritisismo kay President Xi Jinping. Ini ang 11 nga major demonstration nga natabo sa capital city humalin sang nagpungko sa pwesto si Xi sadtong 2012. May nagluntag man nga kaangay nga protesta sa Shanghai kagiban pa nga mga syudad sa China sang weekend. Santo sa mga witness kag mga video nga nagalapta sa social media. Ang protesta ang nagapakita sang nagakadako nga kaakig sang publiko sa malawig na nga pagpatuman sang tuman kahugot nga COVID-19 restrictions tugas sang nagasaka nga infections. Ang tumalagsahon nga protesta ang ginpatigayon sa Chaoyang District sa Beijing kung sa diin madamo sa mga nahamta nga foreign companies kag mga embahada. Nagtipon ang mga residente sa Domingo sa isa ka Riverside Square kung sa diin may ginpahamta nga mga bulak, simbolo sang pagkalisod sa mga nangin biktima sang makamamatay nga sunog sang Webes sa Urumqi, ang kapital sang Far Western Xinjiang region. Kag sa katapusan nga balita international, sa Pakistan ginbawi na sang Taliban sa ang ginkasugtan nga ceasefire sa Pakistan government sa Hunyo kadungan sang pagmando sa mga Taliban fighters sa pagpatigayon sang pag-atake sa bilog nga pungsod. Ang Tehrik-i-Taliban Pakistan nga lain nga entity sang sa Taliban nga yara sa Afghanistan apang may parehas nga Islamist ideology ang naibaluan nga responsable sa dinusena nga mga bayolente nga mga pagpang-atake nga nagresulta sa ginatos nga nagkalamatay sa palibot sang Pakistan humalin sang 2007. Santo sa statement karon nga nagapadayon ang military operations batok sa Mujahideen sa nagkalain-lain nga lugar, nagakaigo man nga sila ang magpatigayon sang pag-atake sa bisan diin nga bahin sang pungsod.
Sadto lapnago ng mga katapo sang TTP sa Pakistan, partikular na nagikan sa mga tribal belt, kag nagapatuman sang radical version sang Islamic law. Apang kadamuan sa mga TTP fighters ang napatras na pagwa sa Pakistan padulong sa kaingod nga Afghanistan humalin sang 2010. Apang sa pagbalik sang kontrol sang Afghan Taliban sa Kabul, ang mga ini ang nakaangkon man sa kaisog sa liwat nga pagpakibato. Ang TTP ang nagsugot na sa pagpatigayon sang ceasefire sa Pakistan government sang Hunyo, apang ang parehas nga pwersa ang makapila naman nga nagbaliwala sa truce nga nagresulta sa madamo na nga engkwentro. Samtang sa balitang espesyal, high-tech ang solusyon sang isa ka kompanya sa problema nga kulang ang tubero sa Japan, kung sa din ila ginimbento ang spider robots nga magatrabaho bilang isa ka tubero. Ginimbento ang spider robots nga may 360-degree nga camera nga ginakontrol gamit ang gaming pad. Gindisenyo ang maladamang nga robot sa pagchekyar sang tubo nga may guba o kon problema. Suno sa Japanese robotics firm nga TMS UK, ginimbento ang SPD-1 bangod sa kakulangan sang tubero sa pungsod. Pahayag sang TMS UK, may kasaran ang mga robot nga mag-imbestiga kag magtrabaho nga nagaisahanon o na isa ka grupo kung sa diin ginapangunahan sang unang nga robot ang padulungan, ang ikaduha nga robot ang nag-record sang gina-surveying area, kag ang ikatatlo nga robot naman ang nagatrabaho sang kinahanglanon. Bangod nga general purpose robot technology ang gingamit, pwede nga madugangan sang workable arms ang SPD-1 para sa para nga magamit pagid sa madamo nga trabaho. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Epektibo subong nga aga, nagnubo sang 85 sentimos ang presyo sang gasolina, samtang nagnubo naman sang malapit 4 pesos ang presyo sang diesel. Yari ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Kinanunsyar sa mga firms nga mayara sang rollback sa presyo sang produktong petrolyo nga epektibo subong nga adlaw. Sunod sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation, maganubo sa presyo nga 85 centavos sa kada litro sang gasolina, 3 pesos and 95 centavos sa kada litro sang diesel, kag 2 pesos and 95 centavos naman sa kada litro sang kerosene. Epektibo ang pagbago sa presyo alas 6 sang aga, Nobyembre 29. Apang ang clean fuel ang magainis ang presyo alas 12:01 sang kaagahon. Ang latest nga rollback sa presyo sang produktong petrolyo ang yara na sa ikaduwa nga simana sa gasolina kag ika-6 naman sa diesel kag kerosene. Santo sa datos sang Department of Energy, ang year-to-date total adjustment sang yara sa net increase nga 17 pesos and 75 centavos sa kada litro sang gasolina, 33 pesos and 85 centavos sa kada litro sang diesel, kag 27 pesos and 85 centavos sa kada litro sang kerosene as of November 22, 2022. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylong nga 56 pesos and 64 centavos, samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylong nga 41 pesos and 19 centavos. Hong Kong dollar ang may baylong nga 7 pesos and 26 centavos. Ang euro ang may baylong nga 58 pesos and 96 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylong nga 15 pesos and 10 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, 67 pesos and 15 centavos tubtub 67 pesos and 25 centavos ang presyo sang unleaded, 67 pesos and 35 centavos tubtub 68 pesos and 15 centavos ang presyo sang premium, kag 74 pesos and 10 centavos tubtub 77 pesos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sang hinampang. Hampang sang football team sang Cameroon kag Serbia nagpata sa nagapadayon nga FIFA World Cup dito sa Qatar. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Nanginpata sa ngampang sang Team Cameroon kag Team Serbia sa score nga 3-all. Madumduman nga napierde ang Cameroon batok sa Switzerland sa score nga 1-0 kasubkuman nga napierde ang Team Serbia batok sa Brazil sa score nga 2-0. Apang sa karon sang duha ka team, Cameroon kag Serbia nanginpata sa ang duha ka pungsod sa score nga 3-all. Una nga nakagol ang Cameroon sa 29 minutes sa gikan kay player number 21 nga si Castellito. Apang nabawi isang Serbia sa duha ka sunod-sunod nga goal
sa ika-45 kag 48 ka minutos sa gikan sa kay player number 2 nga si Pablo Bicag, player number 20 nga si Milinkovic, kag sa ika-53 ka minutos isa pa ka goal ang nagikan kay Mitrovic para sa Serbia. Matapos ang halftime, nagdugang sa isa ka punto si player number 10 nga si Abubakar sang Cameron nga gidugangan pagid sang isa ka puntos gikan kay player number 13 nga si Moting nga nagpata sang hampang. Natapos ang hampang sa sulod sa 96 ka minutos. Naibuluan nga ika-43 ang Cameron sa FIFA Men's Ranking, apang ang Serbia naman ang yara sa ika-114 nga rank. Agi nyo nabatian ang balita sa patag sang hinampang. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa dugang panaton nga balita sa hinampang, naluto sang Ghana ang South Korea sa 3-2 nga score apisar sa pagpaninguha sang South Korea nga mapanas ang lead sang Ghana sa second half. Ang hampang kabahin sa ikaduhang round sang Group H matches nga ginpatigan sa Education City Stadium kag nag-umpisa alas 6 kagabi. Naibaluan niya apisar sa pagpanguna sang South Korea sa opensiba. Sa first half sang hampang sila nalutsan sang Ghana pinaagi sa pagpasulod sang duha ka puntos. Ini ang pinaagi kanday Mohamed Saliso sa ika-24 minutos kag Mohamed Kudos sa ika-34 minutos sang first half. Sa pag-umpisa sang second half, gilayon niya nagbawi ang South Korea pinaagi sa duha kasunod-sunod nga goals. Gikan kay Gu Song-chu nga nagtuga sa agod niya manginpatas ang score sa 2-all. Apang liwat niya naghatag sang puntos si Kudos para sa Ghana sa ika-61 minutos ang hampang nga nagresulta sa ilang kadalagan madumduman nga sa una nga paghampang. Ang South Korea nakaangkon sang goalless draw sa hampang batok sa Uruguay sa ilang opening game, samtang ang Ghana ang naluto sa 3-2 sa Portugal apisar sa pagpaninguha nga matapatan ang team ni Cristiano Ronaldo. Samtang nahimo naman nga makapasulod sang goal sang Brazil antes pa man matapos ang hampang batok sa Switzerland para sa Group G matches sang FIFA World Cup 2022 nga nagresulta sa ilang 1-0 nga kadalagan. Ang hampang ginpatigan sa Stadium 974 sa Doha, Qatar ang nagumpisa alas 12 kahapon kainas ang kagahon. Apisar sa mapag-on nga depensa sang Switzerland, nahimo gihapon nga makascore ni Carlos Henrique Casemiro o kung mas kilala bilang Casemiro sa ika-83 minutos ng hampang. Ang hampang ang nagpabilin sa 0-0 draw sa first half bangod sa hugot nga depensa sa magkatuhay nga team. Apang sa first half nagadominar sa hampang ang Switzerland, labi na nga wala sa field ang top player sang Brazil nga si Neymar da Silva Santos Jr. bila bangod sa injury nga naghatag man sa team sang kabudlayan apisar sina. Sa pagsulod sang second half, nag-attempt man nga makagol si Vinicius Jose Vachao de Oliveira Jr. o kon Vinicius Jr. sa ika-65 minutos apang iniyang ginkonsiderar nga offside sa pagchekyar sa video assistance referee o kon VAR. Bangod sa kadalagan ang Brazil, ang direkta nga makwalify na sa round of 16. Madumduman nga sa opening game, ginlutos ang Brazil ang Serbia sa score nga 2-1, samtang ginlutos man sang Switzerland ang Cameroon sa score nga 1-0. Sa karon, ang Brazil ang nagapanguna sa Group G points table, samtang ang Switzerland naman ang nagapangaduha sa pwesto. Samtang nahimo nga malutos sang Portugal ang Uruguay sa score nga 2-0 subong nga kaagahon. Ang hamtang kahabahin sa Group H stealth sang FIFA World Cup 2022 nga ginpatigan sa Lusail Stadium kan nagumpisa alas 3 kainas ang kagahon. Hugot ang inhampang sa magkasumpong nga team kung sa diin ang first half ang nagtapos sa goalless draw nga kon 0-0. Apang nahimo nga makascore ni Bruno Fernandes sang Portugal sa ika-54 minutos ang hampang. Ang 90 minutes game ang nadugangan pasang napulo ka minutos nga additional time kung sa diin liwat nga nakagol si Fernandes sa ginduga nga 3 ka minutos. Sa pagdaog, ang Portugal ang sulod na sa round of 16 sang tournament, samtang madumduman nga nauna naman nga nakadaog ang Portugal sa nanginhampang batok sa Ghana sang Biyernes sa score nga 3-2.
Kag sa balita sa entertainment, nagpangayo sang pag-ubay ang aktres nga si Iza Calzado sa nagtaliwan sini nga Iloy, karon nga siya ang nagahilapit naman nga mangin Iloy. Gin-share sang aktres sa Instagram ang iyang litrato sang siya ang bata pa kaupod ang iya Iloy, kaupod ang letter nga nagapalabot sa Iloy nga ini ang nagapabilin sa iya tagipusoon. Si Iza ang nagabusong sa karon sa iya nga first baby kag suno diri ang pag-angkon sang kaugalingon nga bata ang parehas nila nga handom sang iya Iloy. Bangon siniluyag niya gihapon nga magpabili ng pag-ubay kag suporta sa nagtaliwan na nga Iloy. Aminado si Iza nga hindi mangin mahapos ang iya pag-aagyan sa tion nga mabunag na ang iya nga baby. Suno pa sa aktres, malapit na lang kag siya ang makaangko naman sang Little Mary Ann o kon Little Iza nga handom nila mga mag-Iloy gani ginakabig niya ini bilang blessing. Nagapati si Iza nga bisan nagtaliwan na ang Iloy ang wala gihapon nagapabaya sa ila kabataan. Pahayag sa aktres nga 21 ka tuig na sa nagtaliwan ng iya Iloy apang nakahibalo ini nga padayon nga ginasiguro sa nga Iloy ang iya kahimtangan pinaagi sa iya guiding light. Ginanon siya ni Iza ang iya pagbusong sa Agosto kung sa diin siya ang nag-edad na sang 40 anyo samtang ang aktres ang nagpakasal naman kay Ben Wintel sang tuig 2018. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumbong kabugusan naton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 29 sa bulan na sang Nobyembre, siningatig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 27 kaadlaw na lang nabilino kon 26 days to go before Christmas. Kagkaroon, standby naman kita sa masunod nga programa, Bombo Report 2nd Edition upod kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan, kami na inyo nangin tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis iking padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones. May tigulo, trapiko. Kung ikaw ang may importante nga pagkakadtuan, dapat aga pagka maghalin si imo puluyan. Kay base ikaw masapuan, malate kagid sa imo padulungan. Hindi lagi magwanta subong ang trapiko. Bisan gin palapad na ang mga dalan sang gobyerno. Kadamo sa igad sa dalan sang disturbo, kay kulang gid sa disiplina ang mga tawo. Samtang ini nga mga obstruction sa dalan, kung ato nini pabayan, trapiko wala sang kasulbaran, bisan traffic enforcer aton padugangan. Kabay pa may solusyon na ini nga problema, disiplina lang sa tagsa-tagsa. Sundo nato ang kasuguan, kay kita man sa giyapon ang dako nga maapektuhan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan naging padala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Bato na imong premyo. Una nga hatag 5,000. Ikaduwa nga hatag 10,000. Ikatatlo nga hatag 15,000. Kagang ikaapat nga hatag 20,000. Ako, si Ninita de los Reyes, ang Porokto, Barangay Villamonte, nagdaog sa 20,000 nga grand prize sa Bombo Radio sa Ila Promo sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Grand draw. Gapasalamat gid ako sang dako kay ang akon pangamuyo nga ako gid ang magdaog nakuha ko gid kag pangamuyo ko gid. Ari na ang 20,000 nga nadagaan ko. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM kay mapatsik up po ng akon mata. Basta Radio, Bombo number 1, Star FM, it's all for you!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto mayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga fourth class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpag 6 minutos sa nakaligad sa taknang alas 6 saga. Welcome diri sa pagabangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Martes pet sa 29 sa bulan sa Nobyembre sa 2022. Katapusan na ning adlaw sang Martes sa kaunsa nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptara kita asala sa siya nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton mga police station sa diri sa Maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Kahapon na way pa to sa identity ang ginaligara miyembro sa New People's Army nga napatay kasunod sa enkwentro bato ka sa mga miyembro sa Philippine Army dala sa may barangay Quintin Remo, Banwa sa Moises Padilla. Latest update diri Banwa, mayroon na sa ginapagwa nga identification ang hanaya sa militar bato or may kangtanan na sini mga nagkalamatay dira sa nagaluntad nga enkwentro between 62nd Infantry Battalion na members and mga miyembro sa New People's Army dira sa may Southern Negros. I-check nato na nagikan sa Bombo Patrol with the Bombo Carla Maya Defensor. Bombo Carl, come in. Yes, Bombo Erlin, na-identify na ang duwa ka mga NPA nga napatay sa nagluntad nga encounter sa area sa Moises Padilla, adjustamente sa may area sa Barangay Quintin Remo, Moises Padilla, Banwa sa
Yes, Bombo Arlene. So, ang duwa ni Bombo Arlene, amo ang kilala kay John Hill Sarsa. John Hill Sarsa, alias Mark. Kag ini siya, Bombo Arlene, isa ka political officer sang Sandatahan Unit Propaganda, SYP Platoon, sang Central Negros Front 1 Bombo Arlene. Kag ang isa diri, amo ang kilala kay Dalmacio de la Torre. Dalmacio de la Torre, alias Delmar, kag residente ini sang Barangay Trinidad, Gihulngan City. Ini siya, Bombo Arlene, na isa ka miyembro sang Central Negros 1. Kag ini ang ila sini nga upod, Bombo Arlene, na may posibilidad ginapatihan no nga may mga wounded man kag naka-escape sa nagluntad nga encounter, Bombo Arlene. So makita man nga mayra sa mga blood stains, Bombo Arlene, nga nakita ang katapos ng 62nd Infantry Battalion, Bombo Arlene. So amo pa ning baloon naton kung ano pagid ni ang background sinisang dukwa ka mga NPA nga napatay sa encounter, Bombo Arlene. Pero kanang taon nato na Bombo Car, may mga posisyon na gini sila, no? Ang isa diri, Bombo Arlene, no, ining si John Hill Sarsa, kung si alias si Mark, ini siya isa ka political officer sang SYP o Konsandatahang Unit Propaganda, Bombo Arlene. Oo. Ang gyul nga nabi kag Moises Padilla, to paray naman lang nga sila mo. Yes, Bombo Arlene, sa dulunan bala. Sakto gid, Bombo Arlene, iti samtang libot ini ang katapos ng 62nd Infantry Battalion. Ti ini Bombo Arlene nagluntad ang encounter, no, kay ti naga-check yar lamang sa kuntaniya sa area, kay ti kumbaga Bombo Arlene ang ila sini nga operation related pa ini sa nagluntad nga encounter, nagdigad man sa area sang Barangay Trinidad o kung dara sa may area sang Gihulngan, no. So sang diri na sila agi sa may Quintinremo, o dito na nagluntad ang encounter, Bombo Arlene. So pasado alas 5 na sang hapon, napanaog ining duwa ka mga fatalities o kung ining duwa ka mga NPA, Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene. So diri kita sa luntad nga aksidente, Bombo Arlene, isa ka 54 anyos na bungguan sa isa ka minibus sa may Purok Masagana, Barangay Bagumbayan, Bombo Arlene. So suno kay Police Major Valladolid, Bombo Arlene. So suno kay Police Major Wilfredo Benoman, involvado dring isa ka Foso minibus nga type, Bombo Arlene, nga nagabiyahe ka Bangkalan na Bacolod, kag ginapanagihan ni Girly Pualas sang Hinigaran, kag ang driver diri o kung ginamaneho ini ni Limuel Libawan, 54 anyos, sa residente sang Pahilangga, Barangay Miranda, Hinigaran, Bombo Arlene. So sa initial investigation, going to south nga direction ang minibus, Bombo Arlene, kag accidentally nga nabungguan ang biktima nga si Inocencio Bailon, 54 anyos, kag residente sang Sitio Dulom, Barangay San Miguel, La Carlota, Bombo Arlene. So ini siya nagatabok ini siya sa dalan sa nagluntad ang insidente, Bombo Arlene. Tusuno sa kaya sa driver sang minibus, so naalang-alang na ini siya nga ilikaw, Bombo Arlene, kag madamo man ini siya nga sakay. May posibilidad, Bombo Arlene, no, kag may sakay pa ini nga mga pasahero, Bombo Arlene. So sa iya 50-60 lang man ang iya sining dalagan o kunang dalagan sa iya sining nga ginamaneho nga minibus, Bombo Arlene. So ini siya na-release na matapos ang reglementary period. Isunod man sa utod sang biktima at bisan diin naman ini kuno nagatiner ang ila sining utod, Bombo Arlene. So nagplano ang pamilya magpasettle sa tag-iyakag sa driver sang minibus, Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene, pamatian nato na pakayagi kan kay Police Major Wilfredo Benoman. Sa Purok Masagana, Barangay Bagumbayan, may isa ka taong nabungguan ang involved amo ang Fuso minibus type ini siya na nagabiyahe Kabangkalan, Bacolod, no, nga ginapanigayahan ni
Scarlett Wallace sa Minigaran, wherein ang driver nga si Lemuel Libawan, isang 34 years old, kag married sa Pailanga, Barangay Miranda, Inigaran. No, ang gin-inform ko nga ang amon nga involved nga sa traffic accident along National Highway, bali 200 meters ini siya away sa station, wherein going to south direction to San Enrique area. Immediate ang mga bus, no, based sa initial investigation conducted in the place of accident, ang minibus accidentally bumped a person identified as Inocencio Bailon Gamad, male, 54 years, resident sa Sitio Dulom, Barangay San Miguel, La Carlota City, wherein ang said victim nag-sustain sang multiple, immediately rushed to Valladolid District Hospital for medical treatment, but was declared dead on arrival by Dexidone V. Tapan, medical doctor attending position. Yes, accordingly sa driver sang minibus, daw alang-alang nagit sa iya nga ilikaw ya ang bus. It's because nga damo man pasero kag makompromise ang iya pasero. Accordingly sa iya, ang iadlagan is 50 to 60 na lang ang iadlagan. Release na after sa reglementary period. Initial dito ay daw maski mga ukod ya daw la maski diin lang siya ma-stay sa iya mga parente, accordingly sa ila utod, daw ma-agreed man lang sila for settlement sa minibus nga operator, at the same time sa family sang victim. Okay, so kalabanan na basta napatayan na gid man natin naga-come up na lang bala sang settlement Bomo Carl. Ang ginapangayo ba na kalabanan sang pamilya kung mabuligan sila sa pagpalubong, kung may insurance ang salakyan, tiyabo na bala na yung mag-shoulder. Kay kadugay pa ko mag-file ka kaso sa korte. Yes. I-determine na ba Bombo nagyapon sa korte kung pila man ang ibulig. So kalabanan kung pila man shoulder sang insurance, sa mo man lang na ginahatag. Magluwas lang ya kung ikaw matag kaya sa imo kabubuton, personal mo yung kwarta bala, pangadugang-dugang nga pampalubong sang pamilya sa himata ni nila nga napatay. Yes, sakto na abang parling usually daw man naman lang na ang nagkakatabo kay kung kaisa ang mga nabiktima diri, wala man sang ikasarang bala, no, kay wala man inis lang nga nag-expect, wala man kita pa na nag-expect na amo ini ang matabo bang parling. So dapat kung narakal sa dalan na halong gid, hinay lang gid because ang dalan hindi ba lang yan sa lakyan na nagagamit mo. Mayroon sa mga nagatabok, mayroon sa mga pedestrians. Sakto gid abang parling. So ito gini madugoong gidi perming aton sini nga gakakuha nga mga balita abang Borlin, pabay pa nga maghalong gid sa pagtabok ako na sa mga dalanon bang Borlin. Kung nakaisa gani mayo pa na ganing inang tag 4 lanes, 2 lanes na balang dalan, pero kung nataba na ganing kalapad kag matawhay bala Bombo Carl. Yes, delikado. Kaladukan na bang Borlin, no, kamo na mo sini nga tabukan ang tag 6 lanes be. Kakadelikado gid tabukan bombardier. So dapat hinay lang gid para sa mga motorista. Yes, dapat hinay-hinay lang gid kay kung kaisa kumpiyansa ring iba naton ka mga motorista mga gadala sa lakyan kay napad, no. Malapad bombardier. So hinay-hinay lang gid kay may ara gid na iya nga magatabok bombardier. Sige, Bobo Carl, thank you gid. Yes, Bombarlin na mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensa para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent for all na buwal sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carl Maya Defensor. 2 minutos sa bilinan sa alas 7 sa aga. Saan ba ka mo magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News?
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang Magandang umaga, Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Martes, ika-29 sa buwan ng Nobyembre 2022. At sa ating Christmas countdown, 26 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, malakihang oil price rollback na ipatupad na kanina. Ang pamahalaan naman, palalakasin ang produksyon ng palay. Si Pangulong Marcos bibisita sa International Rice Research Institute. At sa ating FIFA World Cup 2022 update, rank number 1 Brazil pasok na sa round of 16. Habang fans favorite na Portugal ay hindi pinaporma ang Uruguay. Ang Department of Transportation naman humingi ng pangunawa makaraang may talang bagsak ang Metro Manila sa Global Urban Mobility Ranking. At sa mga dagdag pang balita, yung liderato ng Kamara kinumpirma ang paglalaan ng 1.5 bilyong pisong pondo sa proposed 2023 national budget para huyan sa implementasyon ng National Broadband Plan. Pero yung mga militanteng mambabatas ay umapila na irekonsidera ang realignment ng Confidential at Intelligence Fund para mapunduhan ang ayuda para sa mahihirap. Samantala naman, nasawing suspect sa bus bombing, trained bomber ng teroristang Daula Islamiyah. Retaliatory attack pinaghahandaan na ng pulisya. At 2 hinihinalang kasapi ng New People's Army patay sa sagupaan laban sa sundalo dun sa Negros Occidental. Mamaya sa ating international news, kilos protesta naman sa China natigil dahil sa dami ng mga pulis na ipinakalat. Ang North Korea naman tuloy na ang pagsasagawa ng pinakamalakas na nuclear missiles. Sa atin pang dagdag na balita, sa palakasan, bentahan ng tickets para sa 2024 Paris Olympics. Idadaan daw sa draw lots o kaya naman ay bunutan. Sa detalye ng ating mga balita, halos magkakasabay ho na nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng bawas presyo ng kanilang mga produktong petrolyo. Mayroong 85 sentimos na ibinawas sa kada litro ng gasolina habang meron namang 3 piso 95 sentimos ang naging bawas sa kada litro ng diesel. At dito mga kabombo, sa kerosene ay 2 piso at 95 sentimos kada litro naman ang ibinaba sa naturang produkto. Nauna nang nagpatupad ng oil price rollback bandang 12:01 ng hating gabi
ang Caltex at Clean Fuel at may mga humabol naman. Alas 6 ng umaga, yun yung mga kumpanyang Petrogas, Pinex, Petroleum at ganun din ang PTT at iba pang mga kumpanya na nagsihabol na rin nitong umaga lamang. Ito na ang pangalawang sunod na linggo na may bawas sa presyo ng gasolina, habang pang-anim naman na magkakasunod na linggo na nagbawas sa presyo ng diesel at kerosene. Samantala naman, personal na tutungo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Los Baños, lalawigan ng Laguna. Sasadyain ng punong ehekutibo ang punong tanggapan ng International Rice Research Institute na kung saan ay inaasahang magsasagawa ng tour ang presidente. Dito titingnan ng Pangulo ang mga display ng imbensyon may kinalaman sa pagpaparami, pagpapaganda ng kalidad ng bigas at iba pa. Inaasahang magiging bahagi din ng aktibidad ang Chief Executive sa naturang grupo o kagawaran ang pakikipagpulong ng Pangulo sa Director General nito na si Jean Bale. Susundan naman ito ng Board of Trustees meeting na pangungunahan ni Pangulong Marcos na inaasahang hihingi ng update sa mga hakbanging ginagawa ng kagawaran patungkol yan sa pagsasaliksik na ginagawa nito may kinalaman sa bigas. Sa mga karagdagan pa nating balita, mahigit 1 milyon mga kabombo ang ipapamigay at masayang natanggap na ho ito ng ating mga Grand Draw winners dito sa Enhance Suerte sa Palengke 2022. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung balde-balding pa-premyo na may cash siyahan pa. Nitong nakalipas ho na araw, alas 10 ng umaga kahapon, ay naibigay na ho yung mga papremyo. Kabuang 192 na mga winners sa araw ho na yan ang nakatanggap ho ng tumataginting na cash prizes agad-agad. Kabahagi po yan ang kabuang 6.5 million pesos na Enhance Suerte sa Palengke prizes ngayong 2022. Sa 24 na market areas ng Bombo Radio Philippines, ito ho ang mga natanggap na premyo ng atin pong mga winners. Ano? Yung first prize, nakatanggap po sila ng 20,000 pesos in cash. Yung second prize ay 10,000 pesos in cash. At yung third prize, meron hong 5,000 pesos in cash. At 5 tig 2,000 piso. Na-cash pa rin yan para ho sa consolation prizes. At mga kabombo, sa ulitin, mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagsali. Nagpapasalamat din ho kami sa mga participants at sponsors na nakikibahagi sa mga programa at promo ng Bombo Radio Philippines at sa ikakatagumpay nitong Enhance Suerte sa Palengke Promo 2022. Sa kasalukuyan, meron din ho tayong papromo ang Bombo Radio Philippines at walang humpay na namamahagi po tayo ng naglalakihang cash at gift packs at wala ditong hocus-pocus. At ito ay ang 1-2 Panalo Promo 2022, mga kabombo, mga ka-Star Nation. So dun sa mga winners, congratulations po sa inyo! Sa iba pa nating balita, inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na suspendido muna ang number coding scheme sa Metro Manila sa Nobyembre 30 bilang obserbasyon po ito sa Bonifacio Day. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority o ayon sa naturang lupon, walang maipapatupad na number coding scheme sa nasabing araw. Yan ay mula oras na alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 hanggang alas 8 ng gabi. Isa sa regular holiday kasi itong Bonifacio Day at base na rin sa nakasaad sa batas, ganito mga patuparin. Patuloy din naman ang panawagan ng Metro Manila Development Authority na maging maingat sa pagmamaneho para maiwasan ang anumang aksidente sa mga lansangan. Sa ragdag pang balita, tumaas ng 8,032 ang kaso ng COVID-19 sa bansa mula sa Nobyembre 21 hanggang 26. Ayon pa sa Department of Health na mayroong average na 1,147 cases ng COVID-19 ang naitatala kada araw o 0.3% na mas mataas kaysa kasong naitala mula noong Nobyembre 14 hanggang 20. Aabot din sa 17 ang nasawi mula noong Nobyembre 14
14 hanggang 27. Para naman sa intensive care unit utilization, mayroong 21.6% o 526 sa kabuuang 2,430 na beds ang ginagamit at ang non-ICU beds naman ay nasa 25.2% o 5,169 sa 20,508 beds. Nitong Lunes lamang kasi ay mayroong 1,083 na bagong kaso at ang bagong gumaling ay mayroong 937 habang mayroong 14 naman na bagong bilang ng mga nasawi. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, para ho dun sa mga nag-aabang sa FIFA World Cup 2022, ito palang rank number 1 na Brazil ay pasok na sa round of 16. Abang yung fans ay favorite na manalo pa rin yung kanilang mga sinusuportahang team. Ano kaya itong mga namayagpag sa nakalipas na magdamag itong mga laro dito sa FIFA World Cup 2022? Report si Bombo Jovino Galang. Umulan ng goals ang ikasyam na araw ng 2022 FIFA World Cup na ginaganap sa Qatar. Sa 4 kasi na laro ay mayroong kabuang 14 na goal ang naitala. Unang nagtapat sa Group G ang Cameroon at Serbia kung saan nagtapos sa 3-3 draw ang laro na ginanap sa Al Janoub Stadium. Hawak ng rank 21 na Serbia ang kalamangan sa score na 3-1, subalit sa ginawang pagpapalit ng mga malalaro ng rank number 43 na Cameroon ay doon sila umarangkada at naitabla ang laban sa 3-3. Kinasabikan din ng mga football fans ang laban ng Ghana at South Korea na ginanap sa Education City Stadium para sa Group H. Sa naturang laro kasi ay tinalo ng Ghana ang South Korea sa score na 3-2. Dominado ng rank 61 na Ghana ang laro kung saan sa unang bahagi ay lamang sila sa score na 2-0 at pagpasok ng second half ay doon uminit ang rank 28 na South Korea sa pamamagitan ni Cho Gyo-sung na magkasunod nitong naipasok ang goal at naitabla sa 2-2 ang laban. Hindi naman nagpatinag ang Ghana at dito ay naipasok din nila ang goal at mula noon ay inubos na nila ang oras at nakuha ang panalo. Tiyak na rin ang pwesto ng Brazil sa knockout stage ng 2022 FIFA World Cup matapos na talunin ang Switzerland sa score na 1-0. Naging matindi ang ipinatupad na depensa ng magkabilang panig kaya walang naitala ang kapakupunan na goal sa laro na ginanap sa Stadium 9-7 sa first half. Pinatunayan ng rank number 1 at 5-time world champion na Brazil na sila ang kupunan na dapat talunin ng rank number 15 na Switzerland. Hindi naman naglaro si Brazil forward at superstar na si Neymar dahil sa iniinda pa rin ito na right ankle injury na nakuha sa laban nila sa Serbia. Ang Brazil na ang pangalawang kupunan na nakapasok sa round of 16 na ang una ay ang defending champion na France. Pinahiya din ng Portugal ang Uruguay sa score na 2-0 sa Group H stage. Bumida sa panalo si Bruno Fernandes sa laro na ginanap sa Lusail Stadium. Una nagtala ng puntos si Cristiano Ronaldo sa loob ng 54 minuto, subalit nakita ng referee na hindi pala nito natamaan ang bola kaya ibinigay ang puntos kay Fernandes. Muling naulit ni Fernandes ang goal sa huling minuto ng laro at naipasok nito ang strike sa edge box. Bahagyang napahinto din ang laro nang tumakbo sa loob ng football field ang isang lalaki na may dalang rainbow flag na sumisimbolo sa LGBTQ at ito ay agad namang inaresto. Yan ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Sa iba pang balita, nais ni Lieutenant General Rodel Sermonia ang in-charge ngayon sa Office of the Deputy Chief for Administration of the Philippine National Police na hindi kumpara ang anti-drug wars ng Administrasyong Marcos sa Administrasyong Duterte.
Tinanong siya kung ang kasalukuyang kampanya ay magiging less bloody kaysa nauna kung isaalang-alang na sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Interior Secretary Benjamin Abalos at Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. ay tiniyak sa publiko na ang bagong drug war ay magtataguyod ng mga karapatan ng mga sospek. Si Sermonia ang nagsilbing officer in charge ngayon sa Philippine National Police habang si General Azurin ay bumiyahe patungong France para dumalo sa taunang conference ng International Criminal Police Organization. Anya, maging madugulang kung ang mga drug suspect ay nagpupumilit na lalaban. Bilang isang pulis ay dapat kumilos sila ng maaga. Pero lagi nilang binibigyang diin, lalo na sa kanilang mga operatiba, ang paggalang sa karapatang pantao. Ginawa ni Sermonia ang payag 2 araw matapos ang paglunsad ng Buhay, Ingatan, Drogay, Ayawan, Bida Program. Isang panibagong diskarte ito sa banta ng droga na magpapalipat ng focus mula sa mga operasyong nakasentro sa pulisya tungo ito sa pagbabawas ng pangailangan para yan sa iligal na droga. Sa mga karagdagang pang balita, karamihan sa mga Pilipino ay naniniwala ng bansa ay patungo sa tamang direksyon. Yan ay sa ilalim umano ng Marcos Administration. Ayon sa pinakauling resulta ng survey na inilabas ng Octa Research, batay ho sa 4th quarter ng taong 2022, ang tugon ng masa survey ng Octa ay 85% ng mga nasa hustong gulang ng mga Pilipino ang nagsasabi na ang Pilipinas ay patungo sa tamang direksyon, kung saan 6% lamang ang nagpahayag ng kanilang hindi pagsang-ayon. Sa mga pangunahing lugar, 91% ng mga Pilipino na nasa hustong gulang huyan sa Visayas ay naniniwala na ang punong ehekutibo ay pinamamahalaan ng maayos yung ating bansa, habang 87 naman na porsyento sa Balance Luzon at 84% sa Mindanao ang nagpapatibay din dito. Samantala, 70% ng mga Pilipino na nasa hustong gulang sa National Capital Region ang naniniwala na ang bansa ay patungo naman sa tamang direksyon sa ilalim ng kasalukuyang pamahalaan. Sa pamamagitan ng socio-economic classes, ang Class D o ang lower middle class ay nakapagtala ng 86% na naniniwalang patungo sa tamang direksyon ang Marcos Administration. Sa kabilang banda, 81% naman na nasa ilalim ng Class E o ang pinakamahihirap na mga kababayan ho natin, at 79% ng mga class A, B, and C na karamihan ay binubuo ng upper middle class ay naniniwala na ang bansa ay nasa tamang landas din sa ilalim ng kasalukuyang pamahalaan. Ang Octa survey ay isinagawa ho mula Oktubre 23 hanggang 27 na may 1,200 na mga adults na mga respondent. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung nasawing suspect sa bus bombing ay isa palang trained bomber ng teroristang Dawla Islamia dyan sa bahagi ng Mindanao. Pero yung retaliatory attack ay pinaghahandaan din ng mga otoridad. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Humingi ngayon ng pangunawa ang Department of Transportation matapos na mapunta sa mababang pwesto ang Metro Manila sa Global Urban Mobility Ranking. Ayon pa sa Department of Transportation na may mga proyekto ang bansa para mas mapaganda ang pampublikong sasakyan sa National Capital Region. Base kasi sa 60 global cities ng 2022 Urban Mobility Readiness Index ay nasa pang-58 ang Metro Manila, habang nasa 59 ang Nairobi at panghuli naman ang
lugar. Isinaad pa ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na personal itong humihingi ng oras para makumpleto ang kanilang mga proyekto. Ilan sa mga dito ay ang mga Metro Manila Subway Project na siyang unang underground rail system na inaasahan matatapos yan hanggang 2028 o 2029. At kaugnay niyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, maya-maya ay subukan nating makausap yung ilan hong nasa sektor na ito na nakakaapekto ho sa pangunahina sa mga mananakay. Yun hong sitwasyon ng mobility dito sa Metro Manila. Hindi lamang dito sa Metro Manila, no? Sinusuri din ang iba pang mga lugar kagaya ng Central Visayas, Western Visayas at maging sa bahagi ng Mindanao ay may mga issue din na madalas at mabigat na rin yung mga daloy ng trapiko. At ito yung bahagi ng ikinukonsidera sa mga ganitong pag-aaral na sinasagawa ng mga eksperto, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa iba yung dagat. So abangan ho yan mamaya mga update na mga kabombo hinggil pa rin sa naturang mga impormasyon. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, patuloy na umaani hindi lamang ng suporta kundi pati na ang pagpapahayag ng pagtulong ang maraming local government units para yan sa pambansang pabahay ng Marcos administration. Ayon pa kay Office of the Press Secretary, Officer in Charge, Undersecretary Cheloy Garafil, nasa 10 lokal na pamahalaan ang nagsabing susuportahan nila ang naturang housing program ng pamahalaan. Nagpaparehistro na anya ang mga ito para maging katuwang ng Department of Human Settlements and Urban Development sa pagsasakatuparan ng nasabing proyekto ng pamahalaan. Dagdag pa ni Garafil, nasa 28 na municipalities at cities ang pumirma na ng kasunduan sa ahensya at 11 sa mga ito ay sinisimulan na ang konstruksyon ng mga pabahay. Base pa sa target ng Marcos administration, nasa higit 6 na milyong kabahayan ang nais nitong maipagpatayo sa buong panahon ng termino nito hanggang taong 2028. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng mga update dyan sa lower house o yung Kamara de Representantes dahil ang House leadership ay kinumpirma yung paglalaan po ng 1.5 bilyong piso sa proposed national budget po ito para sa implementasyon ng National Broadband Plan. Alamin ho natin kung sino-sino nga ba ang makikinabang dito sa naturang proyekto at iba pang mga update dyan sa Kongreso. May balita si Bombo Anali Soberano. Kinumpirma ni House Speaker Martin Romualdez na mayroong inilaang pondo na 1.5 billion sa proposed na 2023 national budget sa Department of Information and Communications Technology para sa implementasyon ng National Broadband Plan. Dahil dito inaasahan na mas mapapabuti ang kalidad at mapapabilis na ang internet sa ating bansa. Paliwanag ng Speaker, ang 1.5 billion pesos na alokasyon ay bahagi ng 77 billion institutional amendments na ginawa ng mababang kapulungan para i-augment ang budget para sa edukasyon, kalusugan, transportasyon at iba pang mahalagang social services. Naniniwala kasi si Romualdez ng internet ay isang critical social service na malaki ang ambag sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao, lalo at ito sa edukasyon, delivery ng mga goods, services at negosyo. Bomboan, medyo humihina yung signal mo, Facebook Bomboan. at Bases Conversion and Development Authority, inaasahan na ang nasabing pondo ay makakatulong sa pagpapatayo ng mga pasilidad na angkop para sa 2 million megabytes per second na internet na ipinangakong ipagkakaloob ng Facebook sa Philippine government. Samantala, umapela naman si House Deputy Minority Leader Franz Castro sa mga miyembro ng Bicameral Conference Committee na i-realign ang 9.3 billion pesos na confidential at intelligence fund para maibigay na ayuda sa mga mahihirap. Ayon kay Castro, kung marirealign sa ayuda, 930,000 pamilya o katumbas ng 4.6 million na mahihirap na mga Pilipino ang mabebenepisyuhan ng tulong pinansyal. Sinabi pa ng mababatas, gawin na lamang ang ayuda, ang confidential at intelligence fund, imbes na mapunta ito sa mga proyekto na ginagastusan ng bilyong-bilyong halaga pero hindi naman nararamdaman ng publiko. Kinwestiyon din ni Castro kung bakit ang mga ahensya na wala namang kinalaman sa intelligence gathering ay binibigyan pa ng confidential and intelligence fund.
Isinusulong din ng Makabayan Block ang pagbibigay ng 10,000 pesos na ayuda sa mga indigent o mahihirap na pamilya na lubhang naapektuhan ng inflation o patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Kaya umapela din si Castro kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte na ipaubayan na lamang ang confidential at intelligence fund ng Office of the President at ng Office of the Vice President na gawing ayuda at pamasko na rin para sa mga mahihirap na Pilipino. Umaasa ang Makabayan lawmaker na makinig ang dalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Una nang humirit si Castro sa Bicameral Conference Committee na nakatoka sa 2023 General Appropriations Bill na i-realign ang higit 9 billion pesos na Confidential Intelligence Fund. Sa 9 billion Confidential and Intelligence Fund, nasa 4.5 billion dito ang nakalaan sa Office of the President, habang 500 million naman confidential funds para sa Office of the Vice President. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Representative Franz Castro ng ACT Teachers Party List Group. Nakatakda pang lumayo ng lumayo ang agwat ng minimum na sahod sa family living wage sa harap ng palalang krisis pang-ekonomiya at inaasahang patuloy na pagtaas ng inflasyon. Bomboan? Sa tindi ng yes na Bombo, Dennis, no, yan yung naging privilege speech kahapon ni Representative Franz Castro. Kaugnay nga sa dapat i-realign na lamang sa gawing ayuda itong mahigit 9 billion na confidential and intelligence funds ng Office of the President at ng Office of the Vice President. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! 24 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pa nating mga balita, common na tayo ng ating panayam sapagkat nababanggit kanina yung tungkol sa bagsak na rating. Pagdating ho dun sa mobility dito sa Metro Manila, syempre ang pangunahing apektado ho dyan, hindi lamang yung mga motorista, kundi yung mga mananakay. Kapiling ho natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom si Lawyers for Commuter Safety and Protection President Attorney Ariel Inton, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang umaga, Attorney. Magandang umaga sa iyo, Dennis, at lahat ng ating mga taga-subaybay. Magandang umaga sa lahat. Ano ho ang komentaryo ng panig ho ng commuters bilang kayo ho'y nakasubaybay dito sa mga development na ito? May bagong survey at hindi lang ito nang galing sa Pilipinas. Ito'y international na nagsasabi na bagsak yung rating ng mobility sa mobility ranking dito sa Metro Manila lalo na. Wake-up call po yan para sa atin, lalo na sa mga transport officials. Matagal na po namin naman sinasabi yan na ang ating pong Traffic and Transport Index internationally ay hindi maganda. At, andyan po yung mga efforts. May efforts naman po ang pamahalaan, pero ang tingin po namin ay kinakailangan po natin siguro mag-isip po tayo ng ibang mga polisiya na maaaring makapag-angat man lang dito sa ating problema. At ano yung mga polisiyang yon? Sa tingin po namin kasi with all due respect sa mga previous appointees, isa pong amin pong pakiusap na sa Department of Transport at kahit anong ahensya, i-appoint po natin doon yung eksakto o yung karapat-dapat po dun sa posisyon. He may be excellent in other positions. Maaaring magaling siya sa ibang bagay, pero sa transport po ay talagang ang kailangan po natin dito yung hindi na day one pa lang, alam na po ang gagawin. So, ang ating pong isang pakiusap yun. Pangalawa, yung mga polisiya natin. Ang napapansin po ng aming grupo,
we are trying to solve our problems, no, sa transport, a third world country, by injecting solutions na angkop lamang sa first world country situation. Para bang gusto natin matuto yung grade 3 o grade 4 ng medisina o abogasiya nang hindi dumadaan ng high school at college. Ibig sabihin, hinay-hinay lang po tayo, no? Yung iba pong mga bansa, bago nakarating po dyan sa kanila pong sa level po nila ng dyan sa index, yung mga nasa taas dyan, nag-umpisa po siyempre sa mababa. Eto, bigyan ko po kayo ng halimbawa. No? Kapag kami, okay, digital age ngayon, pero habaan natin yung pasensya, habaan natin yung period of adaptability para sa ganon ay makasanayan. Kasi ang sitwasyon po ng Pilipinas hindi naman po katulad ng sitwasyon ng mga bansa kung saan ginagaya. Pag-isipan natin kung ano ba yung tama lang sa kultura natin. No? From there on, we can probably have solutions na angkop sa sitwasyon po sa Pilipinas. Okay. Attorney, dito po kasi ay syempre talo na naman yung riding public, no? May pakikipag-ugnayan po ba ang inyong panig dito sa Department of Transportation dito sa mga ganitong issue at mungkahi o rekomendasyon man lang if ever. Kasi sabi nila, hindi lamang dapat criticism yung pinupukol, kundi rekomendasyon din. Pero mukhang may mga rekomendasyon naman na naihain, hindi lang talaga applicable. Attorney. Marami pong pagkakataon na naghain po kami ng mga rekomendasyon namin, hindi lang po sa mga ahensya ng pamahalaan kung hindi sa Kongreso. Kami po ay naiimbita doon, no? At proactive rin po grupo namin, hinahain po namin sa taagad yung sa tingin po namin na kailangan, no? For instance, isa pong halimbawa last year noon nagkaroon po ng panukala ang Kongreso na magkaroon po ng amendment ang Public Service Law kung saan ang original version po ay tinanggal yung public utility vehicle as public utilities. Yan po pinalagan po namin, sinabi namin na hindi dapat yan na maalis as public utility at yun naman po na napakinggan po namin at naibalik po yung mga public transport as public utilities. Okay. Yung po nagkaroon po ng issue sa NCAP, sinabi rin po namin yan. Hindi po talaga makakabuti yan at tingin namin, negosyo lang yan. No? Pero meron po kami sinasuggest din na ano po yung sa tingin naman namin, mas maaluman para sa transport at sa mga pasahero. Ito po, yung katulad po nito, ang aming pong isang sinasuggest po sa LTFRB, sa DOTR, na reviewin po yung mga rota ng mga public transport at tingnan po, no, ano ba yun, saan po dapat magkaroon po ng mas marami pong units of transportation, no? At doon po tayo mag-concentrate. For instance, sa Quezon City, yung Commonwealth Avenue. Hanggang ngayon po, no, napakahirap po sumakay dyan. No? Napakahirap. No? We suggested some quick fix to MMDA and the LTFRB there. I see. Okay, may tanong din po kasi ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Attorney, sa panig ko naman po, no? Every third Sunday of November, ginugunita po ang World Day of Remembrance for Road Traffic Victims. Dito po sa bansa, Attorney, kumusta po ang kaso ng road traffic accidents? Tumataas po ba? Base sa inyong monitoring.
Well, wala po kaming data whether tumaas o hindi. Basta ang alam po namin, marami pa rin pong disgrasyang nangyayari. Sa amin, kailangan pa rin i-improve talaga yan. No? Yung road safety. Pagtuunan po natin ng pansin. Kasi ang paniwala po namin, it's more of driver's fault. No? Doon po tayo kasi yung sasakyan po, hindi naman po yan makaka-aksidente kung hindi po may nagmamaneho, di ba? Human error, ika nga. Talagang human error po. No? Error or gross negligence, yan ang dapat bawasan. I see. No? Kaya kailangan po mas mahigpit tayo na pag nakainom ka, wag kang magmamaneho. Yan. At yung road rage. Road rage, maraming yan. So, ang problema, as I said kanina, ang kanilang solusyon dyan modernization. Palitan yung unit ng mas bago. Hindi po namin nakikita na pagbago sa sasakyan, hindi makakabangga o makaka-aksidente yan. No? Sige. Maraming salamat po, Attorney, sa mga inputs at yung iba pang mga idea na ibinahagi po ninyo sa umagang ito. Good morning at good luck po sa inyong mga sinusulong para sa commuters, Attorney. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Nakausap po natin si Attorney Ariel Inton. Siya yung presidente ng Lawyers for Commuter Safety and Protection at atin hong nakaugnayan dahil nga dun sa bagsak ranking ng mobility dito sa Metro Manila batay ho sa pag-aaral ng isang international body. At sa ating pagpapatuloy, maaring sumali sa digital literacy training ang mga individual na gustong makinabang mula sa mga libreng aktibidad yan ng Department of Information and Communications Technology ngayong buwan ng Disyembre. Sa pangunguna ng Department of Information and Communications Technology Calabarzon, ang inisyatiba ay ilulunsad sa pamamagitan ng Tech for Ed program ng departamento. Ang ibig sabihin ng Tech for Ed ay pagpapalakas ito ng teknolohiya para yan sa edukasyon, trabaho, entrepreneurship at pag-udlad ng ekonomiya. Tinatawag na digital inclusion na inisyatiba ng kagawaran. Ang proyekto ay naglalayong maghatid ng mga serbisyong may kakayahan sa teknolohiya ng komunikasyon sa mga Pilipino. Ang digital literacy workshop ay isasagawa yan sa mga sumusunod na petsa. May mangyayaring Facebook marketing, paglikha ng mga graphic advertisement, pati na rin ang basic photography sa December 1. Computer at cybersecurity essentials naman sa December 5 hanggang December 6. At tutorial sa mga pangunahing tools sa computer at mga function naman pagdating sa December 14. Samantala, mahigit 1,000 kaso ng sakit. Ito yung tinatawag na hand, foot and mouth disease. Pasintabi ho sa mga kumakain, mga nag-aalmusal ng maaga. No? Ang natukoy ho kasi, dyan ho ito sa bahagi ng Batangas. Base ho yan sa ulat ng health authorities. Lumalabas sa data ng Department of Health Center for Health Development dyan sa Calabarzon. Saklaw ho yung Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at lalawigan ng Quezon na may kabuuan ho dyan na 1,008 na mga kaso ng hand, foot and mouth disease. Ang naitala na batay ho sa monitoring sa naturang lalawigan sa period ho yan mula Setyembre 26 hanggang Nobyembre 24. Sa bilang na ito, yung 1,033 at 43 yung naitala bilang suspected at confirmed cases. Nakapagtala ang Batangas City ng pinakamaraming kaso na may 207 na sinusundan ng Rosario Cavite na may 73 at San Pascual na 89. Sa ulat naman ng Provincial Epidemiology Surveillance, ang bayan ng Cuenca ay nagtala ng pinakamataas na bilang ng mga confirmed cases na may 9 at sinusundan ng Bawan. Doon pa rin sa Batangas, may 7 at yung Rosario ay may naitalang 6.
Tumaas naman mula sa 7.5% hanggang 11.1% ang 7-day COVID-19 positivity rate sa National Capital Region. Inihayag ng Octa Research Group, may nakikita ring pagtaas iba pang lugar sa Luzon. Sinabi ni Octa Fellow na si Guido David na tumaas ang positivity rate sa National Capital Region mula 7.5% noong November 19 hanggang 11.1% noong November 26. Habang nakikita namang bumaba ang positivity rate sa Albay, Bataan, Camarines Sur, Cavite, Isabela, Laguna, Nueva Ecija, Pampanga, Quezon, Rizal, Tarlac at Zambales. Samantala sa kamakailang pagkadiscover naman ng COVID-19 Omicron subvariant na BQ.1 sa bansa, sinabi ng infectious disease expert na si Dr. Edsel Salvania na maaaring tumaas ang mga kaso. Ngunit ang mga ito ay kadalasang mga mild infections. Basta dapat pinaigting pa ang pagbabakuna kasama na ang mga tumatanggap na mga booster shot. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan pa ho yung mga update natin dyan sa FIFA World Cup 2022 at pati na yung sa international news natin mamaya lamang makalipas ang mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Señor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Gawa muna tayo ng mga update hinggil ho dun sa sinasabing power of choice dyan ho sa hanay ng mga motorista. Ano kayang reaksyon nila dun sa mungkahi na power of choice ng Department of Energy? Ano ba itong choice na ito? Bombo Marlene Padiernos, please come in. Bombo Dennis, Bombo Jane, kanya-kanya ng reaksyon, opinion itong mga motorista. Hinggil nga doon sa rekomendasyon sa kanila ng Department of Energy na gamitin yung tawag na power of sa gitna yun ang bagong presyo ngayon. Okay, Bombo Marlene, maya-maya i-check natin muli yung linya mo. May kinalaman pa rin dyan sa ulat sapagkat importante ho ito. Baka maging kapaki-pakinabang para ho sa mga motorista natin yung naturang mungkahi ng Department of Energy. Samantala, sa ibang balita muna, Bombo Jane. Inihayag naman ng bagong naluklok na Pangulo ng Metro Manila Council na si San Juan Mayor Francis Zamora na uunahin nito ang pagpapatupad ng Unified Ticketing System sa National Capital Region para pagtugmain ang pagbabayad ng multa sa mga paglabag sa trapiko na ginawa ng mga motorista. Nagpahayag ng paniniwala si Zamora na ang single ticketing system ay makakatulong ito para mabawasan ang pagsisikip ng trapiko dito sa Metro Manila. Ang Metro Manila Council na siyang policy-making body ng Metropolitan Manila Development Authority ay binubuo ito ng 17 alkalde sa riyon. Sa ilalim ng Unified Ticketing Scheme, sinabi ni Zamora na naitatag ng Metropolitan Manila Development Authority at Land Transportation Office ang digital records ng mga nagkakamali na motorista upang matiyak na hindi sila makakapag-renew ng kanilang mga lisensya. Maaring bayaran ng mga lumalabag ang kailang mga multa online sa pamamagitan niya ng mga payment center. Kunin natin muli yung linya ni Bombo Marlene Padiernos hinggil dun sa mungkahin na power of choice ng Department of Energy. Bombo Marlene, please come back. Yes, tama ka dyan, Bombo Dennis. Sa ngayon, kanya-kanya nga itong opinion, reaksyon ng mga kabayan nating motorista. Hinggil nga dito sa naging rekomendasyon ng Department of Energy na gamitin yung kanilang tinatawag na power of choice. Ito nga ay bilang bahagi ng kanilang payo para sa pagtitipid ng pagkonsumo sa produktong petrolyo dahil nga sa pabago-bagong presyo nito, na itong mga
Itong mga nakalipas na panahon. Isa sa mga sinasabi na power of choice, Bombo Dennis, Bombo Jane, ay yung sinasabing maghanap ng mas murang gasolinahan para sa mas murang presyo ng krudo. Ayon sa ilang mga motorista na ating nakapanayam, posible naman daw na makapaghanap sila ng mga mas murang gasolinahan, pero talagang itong magiging abala dahil nga sa halip na makapagpasagasolin sa mas malapit na lugar kung nasaan yung kanaroroonan nila, ay kinakailangan pa nilang sadyain yung lugar kung nasaan ang mas murang gasolinahan. At bukod dyan, may iba't iba din sila mga naiisip o ginagawa na pagtitipid sa pagdating sa pagkonsumo ng krudo na kanilang mga sasakyan. Kaugnay niya, narito yung bahagi ng ating panayam sa ilang mga motorista dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Yun na nga, maghanap ka ng murang gasolinahan, tapos nga ganyan, papatayin mo makina pag nakapila ka para hindi kumukonsumo ng krudo. Abala talaga yun, ma'am. Wala po tayong magagawa para tayo makatipid. Sa taas po ng presyo ng krudo ngayon, talagang kailangan maghanap tayo ng alternatibong Sa 1 litro, ma'am, ngayon, pinakamura doon sa may pasong tamo. 72.50 ang 1 litro. Pinakamura yun, ma'am. Hindi ko na kaya mag-full tank, ma'am, dahil sobrang mahal Aabutin ng kaya kumbaga sa nagre-retail na lang ako. Meron po rito pero malayo po sa amin Hindi na rin kami napunta sa murang gasolinahan kung saan yung gasolina na pwede kami. Doon na lang kami nagpapagasolina Abala sa amin kung maghahanap pa kami ng murang gasolinahan kasi kung walang nakapesto sa amin rito na mas mura, yung mas mahal na lang kahit mahal, kinatsaga na lang namin na magpagasolina. Mas mura yung gasolinahan sa bandang north. No choice na. Talagang kakarga ka sa mahal sa banda rito Dito lang talaga, wala ka ng ibang makakarga. Sa gabi lang ako bumabiyahe. Hindi ako bumabiyahe sa araw. Yan yung bahagi ng ating panayam sa ilan sa mga motoristang ating nakapanayam dito nga sa bahagi ng lungsod ng Pasay. So narinig natin, Bombo Dennis, Bombo Jane, mga kabombo, mga Star Nation, yung iba-ibang kanilang mga opinion, reaction hinggil nga dito sa naging payo ng Department of Energy at ganyan yung iba't ibang kanilang mga ginagawa para nga makatipid para sa pagkonsumo ng kanilang mga produktong petrolyo. Ayun pa sa Department of Energy, meron din sila nakikita mga listahan sa website ng mga gasolinahan na nagbibigay ng discount na pumapalo sa piso hanggang 4 na piso. Bagamat kasi may rollback nga ngayong araw, ay batid pa rin natin na sa susunod ng panahon ay magkakaroon ng pagbabago pa rin sa presyuhan ng produktong petrolyo. Bombo Dennis? At saka yung may promo, Bombo Marlene, importante kahit tagsisente mo, pag naipon yan, medyo magiging kapaki-pakinabang na rin yan. With that, maraming salamat, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Sa dagdag pang mga balita, ang mga nagbebenta ng red onion sa merkado pabor sa hakbang ng Department of Agriculture na imbestigahan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga sibuyas. Narito ang aking report. Iniimbestigahan ngayon ng Department of Agriculture ang dahilan sa pagtaas ng presyo ng red onions sa mga nakalipas na linggo. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Christine Evangelista, napag-alaman sa monitoring activities na may ilang nagbebenta na nagtaas ng presyo hanggang 300 pesos kada kilo. Nakikipag-ugnayan sila ngayon sa Bureau of Plant Industry para makita ang supply situation at malaman ang dahilan ng pagtaas ng presyo.
Makikita sa datos ng Department of Agriculture na ang mga presyo ng local red onion ay nag-average ng 280 pesos kada kilo sa mga pamilihan sa Metro Manila noong Biyernes yan. Hindi nagbabago mula sa parehong araw noong nakaraang linggo. Kumpara ito sa 250 pesos kada kilo na naitala 2 linggo bago ang Nobyembre 11 at 180 pesos kada kilo naman na nakita noong Oktubre 25. Nang tanungin tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng supply, sinabi ni Evangelista na hinihintay pa ng ehensya ang ulat ng Bureau of Plant Industry batay sa mga imbitaryo sa mga cold storage facility. Sinabi niya na inaasahan ng mga magsasaka na magsisimulang mag-ani sa buwan ng Disyembre na ang ilan ay nagsasabi na katakda silang gawin ito sa ikalawang linggo at ang ilan ay nakatakda sa huling linggo ng buwan. Dagdag pa ni Evangelista na nasa proseso pa rin ng Department of Agriculture sa pag-uugnay sa schedule ng pag-aani ng mga white onions na siyang pangunahing pangailangan ng mga institutional buyer. Samantala, hinimok na lamang ni Evangelista ang mga consumers na bumili ng red onions sa halagang 170 pesos kada kilo mula sa mga outlets sa Kadiwa o ang katuwang sa Diwa at Gawa para sa masaganang ani at matataas na kita. Sa panig naman ng mga nagbebenta ng sibuyas sa merkado, bukas sila sa akbang ng Department of Agriculture na imbisigahan ang pagtaas ng presyo ng sibuyas. Ngunit kapwa inihayag ni na Angel at Ellen na naging trend na kada parating ang Pasko ay tumataas ng presyo ng sibuyas. Hindi lang sa sibuyas, pati na rin sa iba pang klase ng gulay. Simula pa sa buwan ng Oktubre ay tumataas na ang presyo ng mga sibuyas. Ang red onion sa ngayon ay mabibili sa halagang 280 pesos kada kilo sa merkado. Minsan po tataas, minsan din po bababa siya. Opo, tataas siya pag parating December. Ang base po sa pagkakaalam namin, isa na po yun sa magdi-December, nagtataas po talaga. Every December po talaga nagtataas yung ano. Tapos yung iba naman po sinasabi, yung mga galing sa probinsya, syempre po palipat-lipat na ng sasakyan yung ano. So yung iba nagagasolina, kaya siguro tumataas yung ano, yung price ng sibuyas. Kahit hindi lang po sibuyas, kahit anong ano po, talagang tumaas po sila. Ay, hindi naman po kasi almost 1 month na siya na nag-stay sa 280. Mga November, October siguro, talagang tumaas na ng tumaas yung ano, umpisa ng October siya. Mula sa Paco, Maynila, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Dako na tayo sa ating mga balita sa mga lalawigan. Yung nasawing suspect sa bus bombing ay isa palang trained bomber ng teroristang Dawla Islamiyah. At syempre, yung retaliatory attack ay posible hong mangyari kaya't pinaghahandaan ng mga otoridad ay may ulat ang Bombo Radio Coronadal. Naghahanda sa ngayon ang pulisya sa posibilidad na retaliatory attack ng teroristang Dawla Islamiyah Hassan Group matapos ang pagkamatay ng isa nilang kasamahan na umano'y trained bomber ng grupo sa isinagawang follow-up operation matapos matukoy ang mga sangkot sa YBL bombing kamakailan. Ito ang kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Lino Capillan, Information Officer ng Sultan Kudarat Police Provincial Office sa panayam ng Bombo Radio. Ayon kay Capillan, ang nasawing si Ayman Mandi Ali alias Ayman Ali na residente ng Lower Purok Pinin, Barangay Rosario Heights 6, Cotabato City, ang isa sa mga expert bomber ng Dawla Islamiyah Hassan Group na itinuturing sangkot sa November 6, 2022 YBL bus bombing sa Tacurong City, Sultan Kudarat. Maliban dito, sangkot sa South Seas bombing sa Cotabato City noong 2018 at sangkot din sa mga aktibidad ng Dawla Islamiyah Abu Turaifi at Salahuddin Hassan Group sa Central Mindanao. Kasamang namatay ni Ali ang asawa nitong si Hyron Ahmad Martin sa isinagawang police operation sa lungsod ng Cotabato matapos naman laban sa operating team. Isinilbi ng pinagsanib puwersa ng kapulisan ng search warrant sa tinutuluyang bahay na mag-asawa dahil sa kasong pamumamba at pagtago ng mga iligal na armas. Sa halip na sumuko ay nakipagputukan umano ang mga suspect na nagresulta sa pagkamatay ng mga ito. Nakuha sa mga ito ang iba't ibang mga IDs, mga kagamitan sa paggawa ng bomba, baril at isang drone. Matatandaan na sa resulta ng investigasyon ng YBL Bombing Special Task Group, natuklasan ng ilan sa mga casualties ng sumabog na bus ay kasamahan ni Ali.
Yung ating pong kapulisan nag-serve po ng search warrant against dito sa mga suspect at upon search nagpaputok po itong si Abu Ayman at ating pong nagpaputok po sila at ang ating pong kapulisan ay nag-retaliate kaya po na ito nagresulta ng kanyang pagkamatay kasama ng kanyang asawa. Si Police Lieutenant Colonel Lino Capillan, ang Information Officer ng Sultan Kudarat Police Provincial Office sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang report mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basa Radio. Bombo! Dalawang hinihinilaang kasapi naman ng New People's Army patay sa sagupaan laban sa mga sundalo doon sa Negros Occidental. Alamin naman ang detalye sa report ng Bombo Radio Bacolod. Wala pang identity ang dalawang mga pinaniniwalaang mga miyembro ng New People's Army na namatay sa engkwentro laban sa 62nd Infantry Battalion ng Philippine Army at New People's Army sa Barangay Quintinremo, Moises Padilla, Negros Occidental kahapon. Ang engkwentro sa pagitan ng tropa ng gobyerno at pinaniniwalaang mga miyembro ng Central Negros 1 ang nagtagal ng 30 minutos at nagsimula habang nagsasagawa ng clearing operations ang 62nd IB dahil rin sa engkwentro na nangyari noong nakarang linggo sa Gihulngan, Negros Oriental. Sa panayam ng Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander ng 303rd Infantry Brigade ng Philippine Army, na-recover ng tropa ang dalawang M16 rifle, isang M23, isang AP-47, isang M14, tatlong mga magazine ng M16 rifle, tatlong mga magazine ng AP pistol at mga subversibong dokumento. Dalawang mga pinaniniwalaang rebelde ang namatay habang wala namang may nasugatan sa tropa ng gobyerno. Kagabi ni-retrieve na ng mga militar at kapulisan ng bangkay ng dalawang rebelde at nagpapatuloy pa sa ngayon ang kanilang hot pursuit operation. Ito yung dalawang NPA na namatay, wala pang identity na galing sa 62nd Infantry Battalion. Late afternoon na nila ito nababa kasama yung mga PNP at saka yung taga Moises Padilla, local officials ng Moises Padilla at binaba ito papunta sa sentro ng Moises Padilla. Wala pang wala pang ma-identification itong dalawa. Kino-confirm pa ng ating tropa based sa mga dating surrender na membro ng Central Negros 1. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Update naman tayo dyan sa Bicol Region, dun sa kaso ng disqualification sa gobernador dyan sa lalawigan ng Albay. May follow-up report ang Bombo Radio Legazpi. Kumpiyansa si Albay Governor Ruel Rosala na magpapalabas ang Supreme Court ng temporary restraining order sa ipinabang disqualification ng Commission on Elections. Una na rito, nagdesisyon ng COMELEC na idiskwalipika si Rosala bilang gobernador dahil sa umano'y pamimigay pa rin dito ng cash assistance sa mga senior citizens at tricycle drivers kahit pa noong panahon na ng eleksyon. Sa isinagawang press conference, malaki ang paniniwala ng gobernador na sa tulong ng suporta ng mga Albayano ay diringgin ng Korte Suprema ang kanilang kahilingan upang hindi muna maipatupad ang diskwalifikasyon. Muli naman itong binigyang diin na bagaman kasama siya sa mga namigay ng nasabing cash assistance, tumulong lamang umano siya sa programa dahil proyekto ito ng lokal na gobyerno ng lungsod ng Legazpi. Nabatid na kanyang araw na inaasahan na igagawan ng Supreme Court ang desisyon kung magpapalabas ng TRO sa nasabing disqualification. Dapat lang ba i-disenfranchise din because of what happened in one LGU in Legazpi? This is not even a program of the mayor. It is a program of the city. Why penalize the mayor? Muna ang ulat mula dito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Leslie Bingbing para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Natigil na ang mga nagsasagawa ng kilos protesta sa China matapos na magpakalat ng mas maraming presensya ang mga kapulisan doon. Naglagay rin ang mga kapulisan ng mga malalaking barikada sa pangunahing lugar sa Shanghai at marami na rin ang kanilang naaresto. Pinigilan din ng mga kapulisan ang mga kumukuha ng larawan at kanilang pinagbubura ang mga kuhang larawan. Magugunitang bukod kasi sa COVID-19 restrictions ay mas lalo itong sumiklab nang masunog ang isang gusali na nilagay sa lockdown
lockdown na ikinasawi ng 10 katao sa Urumqi sa Western China. Kinundina ng ilang bansa ang ginawang pag-aresto ng China kung saan ayon pa kay United Kingdom Foreign Secretary James Cleverly na isang nakakabahala ang nasabing insidente. Samantala naman, plano ni North Korean leader Kim Jong-un na magtayo ng pinakamalakas na nuclear missile. Sinabi na ito na hindi ito ang pangunahing target ng kailang bansa na magkaroon ng kakaibang malakas na nuclear power sa buong siglo. Ang nasabing kautusan ay nagsimula ng magsagawa ng SIL ang unang test fire ng makabagong uri ng intercontinental ballistic missiles noong November 18. Gumamit ang mga ito ng isang Hwasong 70 na isang malaking rocket na may kapasidad na magdala ng mga nuclear warhead at aabot ng hanggang Amerika. Pinuri noon ni Kim ang mga gumawa ng nasabing kakaibang uri ng ballistic missiles. Bombo Sports News. Idadaan ng organizers ng 2024 Paris Olympics sa bunutan ang mga unang makakabili ng kanilang tickets. Ayon sa organizer na simula Disyembre 1 hanggang Enero 31 ng susunod na taon ay maaaring makapagparehistro ang mga nais na makabili ng unang batch ng tickets. Ang mga magtatagumpay na makakuha nito ay mabibigyan ng 48 hours mula Pebrero 13 hanggang Marso 15 na bilhin ang naturang mga tickets. Bukod nga sa opening ceremony at surfing ay maaari silang makapili ng 3 sessions ng anumang sports. Ang susunod na bahagi kasi ng pagbebenta ng tickets ay magsisimula sa Marso hanggang Mayo ng susunod na taon. Pahayag ng organizers na ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng Olympics na binuksan ang pagbebenta ng ticket sa single centralized at digital platform na bukas para sa lahat ng fans. Aabot sa mahigit 10 milyon na mga tickets ang nakatakdang ibenta ng organizers para sa prestigyosong sporting events sa mundo. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang 56 pesos 64 centavos, katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar ay pumapalo ng 7 pesos 26 centavos at ang Singaporean dollar ay naitala sa 41 pesos 19 centavos ang katumbas. Ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos and 10 centavos at ang Euro ay 58 pesos and 96 centavos batay huyan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, narito ang Oratio Impierata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque,
pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ang karaniwang tradisyon sa Malta tuwing Pasko ay ang prosesyon sa bispiras ng Pasko na sinusundan ng serbisyo ng misa o mass service sa hating gabi. Dahil ang karamihan sa populasyon ng Malta ay mga Katoliko, ang prosesyon at misa ay dinaluhan ng maraming lokal. At sa panahon ng misa, maraming mga awit ang inaawit at ang kwento ng kapanganakan, mga kabombo at ka-Star Nation, ay muling ikinuwento ng isang bata sa halip na isang pari. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 26 days to go bago ang Pasko. At yan na rin ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamaslo para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Viantes ay sa Dias na lang banwa na binin, antes ang adlaw sang Paskwa. 26 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Batontoran Bombohanay Big Time adlaw sang Martes petsa 29 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Katapusan na ning adlaw sang Martes sa kaon sa bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo dan yung walagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptan kita asalasan 9:30 nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa lawasang bungsod sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubeko nga mangin sentro sa nga nga talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Duha ka ginaligar miyembro sa nga New People's Army nga napatay sa engkwentro batok sa mga miyembro sa Philippine Army dahil sa Baya Barangay Quintin Remo sa Banwa sa Moises sa Padilla kahapon. Ginaligar nga imbolbado sa pagpang-hold up sa nasambit nga Banwa. Kaya kay nasa nga kagahon na ginapagwa sa Philippine Army ang identity sini nga duha nga mga nagkalamatay. I-check na nato na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita lokal, ginatarget sa mga sang Department of Justice ang pagwa pa ko na paghilway sa dugang mga priso. Ilabi na ining mayara sa mga maedad na parang ma-decongest, mapahalog-halog gawa ang aton sa prison system. Kaya nagligad dato ginatol sa mga ginahilway target sa bong mapadasig ang ining paghilway sa dugang nga ginatos ka mga priso hasta sa masunod nga tuig pinaagi sa paghatag sa ila sa good conduct time allowance. Ano ni paano banwa ang ining sistema, ano ang mga ginabuhin o kung pila ka inadlaw ang mabuhin sa sentensya sa isa ka priso kung siya ang mayara sang good behavior sa sulod sang prisohan. Talakayon na nato na karon with attorney Rinicito Novero. Santang about mayo nga balita ni para sa mga driver kaga mga motorista kay mayara sa nga big time rollback sa presyo sa nga diesel subong nga aga at 3.95 naganabo naman sa nga malapit piso ang presyo sa nga kada litro sang gasolina.
Sa iba na pang mga balita lokal, aton sa nga pagpanginbulahan sa bagon naton nga mga civil engineers diri sa syudad sa Bacolod nga probinsya sa nga Negros Occidental bilog nga Pilipinas. At na pagpanginbulahan kaya Jefferson Cafino. Jefferson Cafino sa Carlos Hilado Memorial State University. Yara nakasulod Banwa sa top 10 sa November 2022 Civil Engineering Licensure Examination. Di man naton na siniya Banwa malipod na manigar ang performance sa Carlos Hilado Memorial State University sa mga kurso nga ila kag mga graduates nga ila nga gina-produce. So again, congratulations sa bilog nga Kamsu and Jefferson U. Cafino. Sa mga balita national, Department of Agriculture nag-imbestigar anong rason kuno sang pagasaka sang presyo sang Bombay. Ay, maimbestigar pa kamo? Wainas na guro na kay balokon anong rason nga kita yan nagligada pa nato na ginalasa, ani? Sila nga nila ginamonitor naton ang supply sang Bombay matapos nga nagdadangat sa 300 pesos ang kada kilo sini sa merkado. Sa iba na pang mga balita national, abogado ni suspended Bucor Chief Gerald Bantag no comment sa sining excavation ng ginapahayag para ni sa pagpangita sa Yamashita Treasure sa sulod sa New Bilibid Prison. Masobra 500 ka mga pamilya ang nakagraduate na sa may Pantawid Pamilyang Pilipino Program kaya tisiling sa DSWD sila ang makatindog na sa ila sinintag sa ka mga tiil. So may gapili naman sa masunod naman ka mga pamilya nga mo ni ang pagapasahan na sini. Santang kadungan na sa gidalauman nga pagdamo sa mga turista ka mga nagalagaw sa mga Christmas season, ang Philippine National Police maga-deploy sa 6,000 ka mga tourist-oriented personnel sa mga lugar nga ginadugukan sa tao. Sa balita international, ang Estados Unidos nagpaandaman na sa mga syudad sa California nga magpreparar sa ika-ano man nga tuig nga sila ang nag-eksperyensya sa tuman na kainit nga panahon. Sa aton nga FIFA World Cup trivia, or sa aton na update sa nagapadayon nga 2022 FIFA World Cup sa Qatar, kamusta naton karon ang preparasyon sang Ecuador kag sang Senegal. Ang team sa Ecuador kag Senegal amo ning duha ka mga football teams nga nagaluto sa host country nga Qatar. Pira pa man nisang masunod nga pang ang Qatar pero tininan niya masiling nga makount pa siya sa standing nila sa may FIFA World Cup but ang Ecuador amo ning una nga team nga nagluto sa host country sa opening match and pagkasunod naman nilang hampang nagligat nga semana ilang ginalutos or nalutos na naman ang Qatar amo nga nataktakan na sila ang nagdaog amo ni ang Senegal. Inakaroon na mga nakapod na to na si Bombo Zali Foro II. Sige, iban pa nga mga impormasyon, ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagpangalaga kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligada sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Yare na! Atensyon sa mga naghahulog sa entries para sa week number 1 sang 1-2 Panalo. Part 21 na promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Amo gining balita nga gusto niya mabatian aga pa. Standby! 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ang 11 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Yari nga to na sini una nga tagadaog para sa bong adlaw sa Martes.
Again, sa oras ang 11 minutos sa nagaligad sa taknang alas 8 sa aga. Aring ato na sining tagaraog nga ginabunutan naton sa presensya sa aton sining FDA representative si Ma'am Maricona Di Matulak. Siya nagamit sang Silver Swan bilang proof of purchase. Pati mo gini ang partners sang mga cook, mga nagaluto sa balay. O kung nasa rin man na kamo na dira, Silver Swan na vinegar, sarap, asim. Siya ang taga Zone 4A, Talisay City. Zone 4A, Talisay City. Congratulations sa kay Ma'am Edna Lumagsaw. Edna Lumagsaw sang Barangay Zone 4A, Talisay City. Ikaw mga tanong sa nga winner alas 8:11 subong nga aga. Meron ka sa nga tubtob alas 2:11 karon na sa hapon sa pag-claim sa mga premyo diri sa istasyon sa nga Bomba Radio kay 6 hours ang inahatagan nato ng plaso para sa ato na sini nga mga winners sa pag-claim sa inyong premyo diri sa istasyon sang Bomba Radio. Sa liwat, Ma'am Edna Lumagsaw sang Zone 4A, Talisay City. Ikaw ang aton unang winner para sa buong adlaw sang Martes. Congratulations! 12 minutos sa nagaligad sa taknang alas 8 sa aga. Sa ato na sa mga taga-Palamati, paspasin yung pagpagahulog sa entries. Sa ato na sa promo, wadri sa 1 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Kay masobra o kanda 6 million na pesos nga premyo, ang iga panagtaga sa nga network nationwide. Yari kita subong sa week number 1 sa mga magahulog sa entries sa diri sa aton nga studio o kon sa mga drop box centers in pamtang naton diri sa syudad kaga kabanwahanan diri sa may probinsya. Ang ibutangan ninyo na dira is week number 2 kaya paggabuton na naton magabatigayon na kita sa draw sa masunod daya nga semana para sa mga magadaog sa 500 pesos nga cash kaga 500 pesos nga balor sa grocery goods nga nabutang sa mabakod nga balde sang oro kan. Patpata nato na dugay-dugay ang dugang pang mga mechanics parang maka-plaster kamo kag maka-preparar dira mga babaklo ninyo sa mga produkto nga man magamit ninyo bilang proof of purchase. Sige, 14 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Gina-konsiderar sang Bureau of Corrections sa Banwa. Kasunod sining issue, may kang tanan sa mga excavation, pagkapatay sang ginatos ka mga priso, nga giba na gani diri sa ila, wifi na kay balo, posibleng ila sa nga pamilya. Sa nagligad nga adlaw, ginatagan sila sang disente nga lubong, pero yung mga issue gani na to kiban, kasunod sang involvement, alleged involvement, sang gin-suspend ng Chief sang Bureau of Corrections, Gerald Bantag sa pila ka mga kaso, kangay ning pagpatay sa kay Percy Lapid gan patigayunan na sang excavation dira sa compound man mismo sang New Bilibid Prison. Siling ni Department of Justice Secretary Boying Rimulya na nagsabtanay man sila sang damlaglang para na siya sa pagpangita sang mga natago na dira bulawan man ako mga nando nga mga ginbilin ni Yamashita. Awa sa nato mga nagapati yagyapo no. Subong ginakonsiderar sang Bureau of Corrections ang pagrekomendar sang pag-grant sang executive clemency para sa mga persona o kan mga persons deprived of liberty, sila ang mga priso. Ilabi na sa mga nagaedad 70 pasaka bilang kabahin sang ilang nga paagi para nga mapahalog-halog ang mga prisohan sa aton nga pungsod. Sunod kay Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang, ang mga elderly nga mga persons deprived of liberty o kan mga priso, pwede sila nga matagan sang parole and good conduct time allowance benefits. Kung nagapakita ang isa ilang nga evaluation o kung ang ilang nga evaluation nagapakita nga maayo ang ilang sining nga behavior samtang ara sa sulod sang prisuhan kag nakaserbe na sang katunga sang kalawigon o kontinuig sang ila nga sentensya. Kay tingiban na diri
kataglawig balang ila sa nga mga sentensya, 16 years ang iban pasaka. And then ang ginasaylo abi sa New Bilibid Prison ini mga nag-atubang o kung gindagdagan sang korte sang sentensya nga 5 ka tuig nga pagkapriso pasaka rather. Tisiling dari sang officer in charge sang Bureau of Corrections. There was supposedly an executive order nga ginpirmahan ni former President Gloria Macapagal Arroyo that those at least 70 years old may be granted parole or executive clemency, pero tigna-check pa nila. Again, mayara sang naglain-lain nga mga paagi para kung paano kadara matagan sang executive clemency isang presidente o kung ginahatag niya ni bangod sa kaluoy. Bangod sa kaluoy, sa imong nga sitwasyon, mayara ka sang balatian, maidada ka na o kung pagpatawad. Pagpatawad sang chief executive sa sining nasambit nga mga priso kay target sang Bureau of Corrections nga ma-decongest, mapahagan-hagan ang kadamuon sa mga priso, ilabi na sa New Bilibid Prison. Kay sa Enero, tuig 2023, 2,000 to 3,000 ka mga priso ang isaylo na sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija nga ginakabig bilang drug rehabilitation facility nga wala man ya ginagamit. So, sa Fort Magsaysay, ang ginalantawa dito is 1,000 to 1,500 ka mga inmates sa duha ka mga base nila kay duha na darang nahamtang. So, gina-target ang isaylo naman na dito nagadangata sa 3,000 tanan ka mga priso. Tinagligkan nagwa man ng issue regarding sa good conduct ay malawan sa kon kaysa no ginabakal naman na gani nila sa mga personnel sa Bureau of Corrections kag ginabuhinan bala ang kalawigon sa imboyang pagkapriso na tukiban lang to galing matapos nga nabalita nga si Batangas Mayor Kalawan Batangas Mayor Antonio Sanchez bala ang pagwa sa prisuhan matapos nga ginpa-rape niya to kag ginpapatay niya ang estudyante sa University of the Philippines Los Baños. Yara sa piya kalinya panawang chairperson sa Committee on Human Rights sa aton nga sa gunyang panlungsod diri sa Bacolod, Attorney Rinicito Novero. Counselor, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga mo, Berlin. Mayong aga inyo Bilogan Management and staff sa Bombo Radio. Kag mayong aga sa aton palanggan. Para sir, sa mga himata sometimes daw hindi bagyan mo nakaklaro, paano ni abi ma-avail ng good conduct time allowance? Because kung nag-behave kagali sang maayo, nag-participate ka dira sa mga activities nila, nga daw ka inang transformative bala, kag makabulig ka man sa imo pareho nga priso, inigali sir, pwede mabuhinda no, ang imo nga sentensya. Correct. Actually, ang aton prisuhan, Bombo Erlin, gamit ni sang aton nga estado para instrumento sa pag-transform ang aton mga nabilanggo nga mga kauturan. Kag isa ini ka pamaagi nga disiplina kag magbago ang ila pamatasan, kag magtarong sila, kag tagaan sila sing natawag second chance nga magkabuhi nga tadlong liwat pud sa bilog nga komunidad. Gani sa idalom sang atong kasubuan, especially ang bago natong kasubuan which took effect sometime in May 2013, sa idalom ni President Noynoy Aquino, Republic Act 105/92, gin pakamaayo diri sa atong gobyerno nga tagaan sang dugang nga mga allowances kag benepisyo ang aton mga inmates, ang aton mga bilanggo. Ang bilanggo ni actually, Bombo Erlin, antes ang Republic Act 592, nag-refer lang isang una sa mga nakaagom na conviction bala, inangay pag-upo na sang korte. Amulang isang una sa idalom sa atong revised penal code nga maka-avail sa good conduct time allowance. Okay. Ang mga under preventive suspension, silingon, mga
pan ba lang nga ginakusar nagara sa sulod sa bilangguan pero wala pa nahukman. Sa una hindi pa ni sila maka-avail. Subong niya pwede na. Pagkatapos ng effectivities ng Republic Act 10592, pwede na sila ka-avail whether judgment o kung under litigation pa ang ilang kaso. Pagkadamo sa mga benepisyo nga ginahatag, for example, tagaan talaga sang dutay nga distinction between the benefits available under the revised penal code and the benefits for good conduct time allowance under the new law. Kaya isang una, sa revised penal code, dutay lang ginahatag. 5 days, 10, 8 days, 10 days, 15 days, tayog na 25 days. Oo. Pero subong, ang pinaka big ideas nga reduction sa implement on the on prisoner on within 2 years, then after 2 years to 5 years, and 20 days, 23 days, 25 days. Hasta nga. Attorney, dali lang gida kay Kung sa ilang maayong pamata sa sulod sa bilangguan, isipin na tira kaan sa show. Oo. Kada tuig na This is siya, an encouragement nga sa sulod mismo sa bilangguan. Yes, kada bulan actually pag-isip sini kada bulan. Okay. First 2 year exam year sa kabilko, whether detained prisoner o convicted prisoner. Maka-avail sa sang days nga months of good behavior. Per month na of good behavior. 20 days. O isipon mo in the first 2 years, maayo ang iya pamatas pag ginawi. Wala siya na lubang isipyo, mga policies dira sa sulod bilangguan, kag liwat anak sulod sa bilangguan, dako ang reduction sang sang period sang iya pagkabilang. Oo. That is only for 2 years, first 2 years. Then another period, na naman na sa 23 day per month of good behavior. Then malapot naman na sa next day, next year's 5 to 10 years, tagaan naman na sa 25 per month. Okay. 7th year, natapos gid na sobra pagit sa 11th year until the end. Tagaan sa 30 days. Wow. Isa gid ka bulan, sir, no? Ang nabuhin. Ang imprisonment per month of good behavior. Oo. Attorney, dali lang gid attorney kay kanugon na bisang aton discussion. Nag-autodot tayo ginabi ang imo sining signal. Bumuharap liyaw ko danay. Parang mas klaro sa aton na sining mga kauturan balanyo gina-revise ni ang manual para sa good conduct time allowance kay natribuk ka ni siya nagligad sang manugwa na to kantani si ahay napatay na to siya si former Mayor Antonio Sanchez bala ato balang ginpakidnap niya tong magnobyo ang taga eskwela sa may UP Los Baños dason papatayan niya ado gin-rape patugani mo ang babaye bala tawgi siya na bumuwarol sa number niya. Si Mayor Sanchez, hindi gid man to sa ma-qualify. Kay all ang krimen heinous crime there. So, sa sulod sa bilangguan, damo pa to sa mga bayulang mga sulod sa bilangguan. Pila to sa kabeses na dakpan nga may ginahuptan to sa mga illegal droga sa sulod sa Selda. Oo. Tipado ka na, may mag-good conduct. So, hindi sa pwede makapagid beyond pa 70 years above the standard of law is specifically, specifically mentioned as qualified from the availment of the good conduct time allowance. Hindi man itanan nga bigo pwede mahagan sang good conduct ng mga kwalipikado
mayara diskwalipikado. For example, nang isa ka bilanggo, pick na o kung wala pa, napamatud-an nga recidivist. In other words, ay may nahimo sa gali nga krimen duwa ka beses kung sobra ka sa duha nga mga krimen, bisan lain-lain pa na nga sakit ng krimen, hindi sa qualified nga mag-avail sa good conduct time allowance. O kung natawag bala habitual delinquent, ang habitual delinquent po silingon, isa ka krimen na imo sa una, giliwate naman subong. Oo, So habitually sulit-sulit. delinquent. So disqualified man na siya. Kung escapee siya, wala sa magbalik, escapee, nag-escapo sa bilangguan, wala magbalik, hindi man na siya qualified. Oo. Under Section 1 man sa Republic Act 10592, kung ang iya krimen nga na-convict siya na nga krimen, hay ginatawag na heinous crime. Like, kahupik nga sahih ng krimen, man siya ma-qualified. Bisan 70 years, they still consider qualified from availing of this good Okay. allowance. Oo. Attorney, dali lang ginakay kanugo na bisang ato na discussion, parang clear sa ato na sining mga kauturan. Revise ini siya sang Department of Justice with the Department of the Interior and Local Government sang 2019. Sang nagtuhaw sa nasiling na naton, kati nagreklamo to ang pamilya bala. Ang sini mga ginpa-abduct and then ginpaimuslan ni former Mayor Antonio Sanchez nga amo nakadako ang kaso. Kaya sini nga nahimo pero siya ang maka-avail sang good conduct time allowance. So gin-revise nila nga hindi pwede malakip diri ang mga tawo o kuno mga bilanggo nga naka-committer sang heinous crime nga sila nagidya ang convicted para nga maka-avail sang good conduct time allowance. Ilabi na kung may mga sala kapag nga nahimo bisan nara ka sa sulod sang prisuhan, paano ka na be makapatigayon, makaangkon sang good conduct. Kay meaning, mayara ka na diri dapat sang good behavior, nagapakita ka nga willing kagidya nga magbago. Pero kung sa bagaya gani, kadamo na yan sa mga priso nga amo na bala, nagapanumpa na gid sila. Kaya hindi na yan maghimo isang kalainan o kung mayara man yan sa mga priso nga na-convict sila. Pero hindi man na nila gusto ang amo na nga makometer nila or maybe why man sila sa nga mo ginakadako nga sala pero ang desisyon sila ang guilty. Hello, attorney. Sorry, good attorney kay Yes, oo, gani. Sorry man, medyo mahina-ina din akon nga internet siguro. Correction, no? Pero suliton ko lang to kay na quickly, Bombo Erlin. Sige, sir. Hindi tanan nga bilanggo. I mean, siguran ko na lang, no? Sino nga mga bilanggo ang pwede maka-avail ng good conduct time allowance? Duwa ka kategorya nga bilanggo. Ang isa, bilanggo sa under preventive suspension both silingon wala pa na saya mahukman. Kagani kadua bilanggo nga nahukman na. Sa una sa idalom sa atong revised penal code ang bilanggo nga under preventive suspension wala pa nahukman hindi na sa ka-avail ng good conduct time allowance. Pero sa idalom sa bagong kasuguan subong that began to be effective in May 2013 pwede na mahatagan good conduct time allowance ang mga nabilanggo under preventive suspension. Okay. Sino ang hindi pwede ma-qualify sini nga mga bilanggo? Ang bilanggo na ginatawag naton recidivist. Ang recidivist nga sahi isang convicted na sa iya kriminal nang na-convict na sa balasang krimen nga bisan hindi pa pareho nga krimen pero duha ka krimen or more than 2 crimes is considered as recidivist. Ang isa ay habitual delinquent. Ang habitual delinquent, bisan crime, hindi mo nialiwat. Hindi na siya pwede. Number 3, kung may heinous crimes, pareho kay Mayor Sanchez, heinous crime categorized as mga horrific na mga krimen like murder, rape, dalag kong volume sang illegal drug, ginatawag heinous crime, hindi isa pwede ka-avail sa ginatawag good conduct time allowance. Bisan 70 years old pa sa or 80 years old, whatever. So, amo na mga or escapee. Nag-escape sa bilangguan, wala sa magbalik,
hindi man siya maka-avail sa good conduct time allowance. In fact, may mga reduction na ang nila tani ma-avail. Kung hindi sila magsunod sa policies, sunod sa bilangguan, imbes nga matagaan sila good conduct time allowance, their bad conduct will reduce time that they can avail para ma-reduce ang ila imprisonment. Oo. Pero sir, dapat ma-apply pa ni sila or nagapanilag lang na yan taga Bureau of Corrections? Well, obligasyon is sa Bureau of Correction kag Bureau of Jail Management and Penology kag sa mga warden. Kasi sila ni ang may authority to grant this good conduct time allowance. Ilan yung obligasyon. Pero at the same time, nothing prevents the prisoner from submitting any application. Okay. Agud matagaan sila particular ng attention kag mabusi-isi mismo sang otoridad sa sulod sa bilangguan. Kabalo ka kadamo sa mga bilanggo. So, most likely, ma-overlook ang iban. Pero kung mag-imo sila application, ang ilang sitwasyon, ang ilang kaso, matagaan ginayon sa nagkataigo ng atensyon. Oo. Pero sir, kung ikaw yan nakakometer sang heinous crimes, kadako gidabig heinous crime, kadako gisan sa laan mo, mas mayo hindi ka na lang gidya mag-apply kay sigurado hindi ka man ma-qualify. Yeah, that is ang convict ng heinous crime under Section 1 ng Republic Act 10592 is disqualified. Amo na naigo dira si Mayor Sanchez. Oo. Heinous crime ang nakumit niya, rape, murder. At the same time, may mga violations ang ginhimo sa sulod mismo sa bilangguan. So he was not qualified at all to avail of the good conduct time allowance. Oo. Sir, kung wala mo pa yan na serbisyuhan, na serbihan sang half, ang imo nga sentensya, hindi ka pa sir, no? Kwalipikado? Isa na wala mo pa na serbisyuhan. Kung for example, ang isa ka tawo na under preventive suspension, example, Abibo Berlin, i-simplify ko. May isa ka tawo, si Pedro, kinakusar sabi for example, theft, no? O pangawat, nadakpan siya, natilanggo siya. Ang yan na pagkabilanggo nga nadakpan siya kag wala pa sa mahukman amo na ginatawag preventive suspension. So bisan wala pa siya na convict, ginahulat pa ang sentensya kay ginahiring pa sa karon kung pagtinirda sa bilangguan maayo ang iya pamatasan ang iya da good conduct sa sulod sa bilangguan isipon na sa gihapon nga kung sa ulihi mo convict siya gamiton ina nga basihan agud ma-reduce ang penalidad that could possibly be imposed on him by reason of the crime he committed. Okay. Karami gali sir, no? So meaning na katiner ka nabi dira like 8 months. Amo na siya ang mabuhin man niya sa imong sentensya because ara ka na sa prisuhan pending ang trial sa imo kaso. Correct. Basta sang una sa idalom sang revised penal code antes magabot ni ang bagong nakasubuan sang May 2013, hindi na sila yan maka-avail sang good conduct time allowance under the revised penal code. Wala na sila. Pero ma-avail lang nila nga kung ang ila pagtiner sa bilangguan abi nangin pareho gid sang numero sang days of imprisonment nga ma-imponer sa ilas penalty, isipon nila kag makakuha sila. Pero hindi bangod siyang good conduct time allowance under the revised penal code. So ginamendar na sa bagong law ang revised penal code section 29 bala na the 94, 95, 98 article 98 ang revised penal code and making this availment inclusive sa tanan nga bilanggo. Whatever be the category of pagkabilanggo, either preventive suspension, preventive imprisonment, wala pa sa mahukman, o convict na siya. Basta bilanggo, maka-avail sang good conduct time allowance. It's either sir ara kapaya sa jail sang Bureau of Jail Management and Penology. Pwede. Yes. Bisan diri for example sa Bacolod, may mga nadakpan, ari na din na bilanggo, kay ginahiring pa ang kaso nila, tag wala pa sila na convict, wala pa sila madala sa Muntinlupa. Ang availment sang good conduct time allowance already begins. Okay. Sir, konforme ka sa amo ning alayi? Well, ako personally, conforme ako for several reasons. Number one, ako mismo, no, being an active practicing lawyer, nakakita man nga may mga convict
o masiling hakon, unjustly convicted. Oo. Ang iban siguro innocent pero nakamatulaan na guilty, no? Correct. Ang iban guilty pero ang penalidad naman nga na-imponer sila tuma naman ka grabe, hindi commensurate, hindi bagay, hindi nagakaigo sa krimen nga ila na commit, no? Number 3, ang mga bilanggo naton hindi man ni sila mga useless gid nga mga tawo. Hindi magid ni sila hindi nga mga brutal gid ni. Mayara mangguro da pero kadamuan na sa ila may nulusulon man na kagluyag magbago. Correct. So kinanglan hatagan sila sang oportunidad sa pagbago. Tagaan sila sang pribileyo for a better life. Chances nga natawag naton second chances. Ang Ginoo naton is a giver of second chances to all of us. So ang aton gobyerno nag-exercise man sila nga bugay. Ini natawag good conduct time allowance is an act of grace from the state. Ang maximum sini, the maximum dispensation of grace amo ang ginatawag pardon. Ining good conduct time allowance bali isa lang ini ka minsahi sang pagpatawad sang gobyerno sa mga nakasala. And then ultimately from the practical sense kung imo tanawon mong Berlin, kadamo na kita sa mga detainees kag mga bilanggo. Gutok na gid. Bilangguan, gutok. In fact, I presented a resolution being chairman of the Committee on Human Rights. Irasang ko niyan, kag ginadress ko sa Kongreso, ginadress ko sa Bureau of Correction, sa Bureau of Jail and Penology, Jail Management and Penology, na naga-enjoin na i-review nilang sitwasyon sa ilang mga bilanggo. Kaya nakabisita ko sa isa bilangguan, daw mga sardinas ang mga bilanggo. Doon hindi nakahulag? Tululog. Oo, doon hindi nakahulag sa sulod sa bilangguan. So, for practical consideration, kinanglan may arag na tawag reasonable reduction sang numero sa mga bilanggo sulod sa natin mga bilangguan. Kay kung na sa bagay, sir, kung iwagin nato, hindi man ginabo ng kabugat ang ilaya nga na kometer because kung ikaw yan nakakommit sang heinous crime, hindi ka man yan maka-avail sinimo. Sir, ang illegal nga droga, included na diri, sir? Ang hindi tanan nga illegal nga droga nga kaso. May illegal nga droga nga ang kaso ya, hindi man gituman kadako katataas ang penalidad, maka-avail. Pero kung ang penalidad imposable is death penalty, then that disqualifies the convict from availing. May nagamangkot diri, sir, kung pwede ni ma-apply. For example, abito Senator Leila de Lima, kahit ang iyan na ya, sir, pag-protect sang drug lord. Paano na iya? Depende. Kung i-apply, for example, no, wala ako nag-ambal nga guilty si Senador Laila, ha? Let us just use another name, no? Sabi isa ka tao. Okay, si Senador Laila ang ginraise mga issue. Whether she is guilty or not guilty. If she is guilty, of course, she will be set free. But if she is guilty, if she is guilty and then ang pinalidad nga gitimponer sang korte, i-impose ang korte is, let's say, only reclusion perpetua or life imprisonment. Wala nag-mentionar ang korte nga deserving sa sang death penalty, maka-avail siya sa good conduct time allowance. But if the imposable penalty, maambalad yung korte nga ang imposable penalty diri death penalty. Galing because of our law that repeal the death penalty law, gin-commute nila sa life imprisonment and reclusion perpetua, then that will disqualify her from availing of the good conduct time allowance. Supreme Court decision na siya na ginbasihan na ako. Sir, kada mo bala, sir, sang curious. Ano ni sir katabo sa priso kung ginhilway? Ginadulong ni sila? Ano man? Akong pagpintindi sila, ginapagwa sila sa bilangguan kag may nagasugat sa ila. May nagasugat sa ila. So meaning... wala sila ginahatagan special service na idulong kundi man sila makanto. Meaning nakahibalo, sir, no? Ginpahibalo ang ila pamilya. That is supposed to be the standard operating procedure. Pabaloon ang ila pamilya, pamangkuton sila kung sino ang pamilya nila, pwede magpaibalo, kung sino pwede magsugat sa ila.
kabalo na sila, then certain arrangement will be done nga amo na ning timpo, amo ning adlaw, amo ning oras, pwede na sa kagwa sugaton niya siya. Okay. Sir, this is my final question. Paano abi ko nahilway ka because nga nabuhinan tong imo nga sentensya kay kwalipikado ka for the good conduct time allowance and you committed another crime? Hindi ka na pwede, sir, no, maka-avail. Next, sina kay recidivist ka na mo or ano nga ito, sir? Yeah, recidivist or habitual delinquent. Delinquent. So, hindi ka na mabalik liwat sa bilangguan bangod kay nakakumbit ang isa ka tao another crime. Kay tatapos na iya mo na avail mo na yang diretso sa o kung pribileyo sa dalom sa kasukuan. Pero kung ang isa ka convict na nag-avail sa good conduct time allowance sa kayo mo liwat sa isa ka krimen, either he becomes a recidivist or he becomes an habitual delinquent, later on, hindi na siya maka-avail sa good conduct time allowance because he is disqualified under Section 1 sa Republic Act 10592. Kaisa mo lang gid siya ma-enjoy. Generally, maunang matabo siya na. Kisa lang gid siya ma-enjoy. Kay kung makonvict liwat ang isa ka persona, either that makes him recidivist or habitual delinquent. Ang recidivist and habitual delinquent is disqualified under Section 1 of that law. Oo. So meaning, kung nakagwa ka, kay ginatagan ka sang GCTA ni, gimuhinan ni mo sentensya, tadlungon na lang gid nila sa ilang kabuhi. Although, aminado kita nga mayaraman niya sa mga na-convict because kinahanglan to nila himuon ang amotong krimen. Well, may mga convicted mga personas na under sa idalom sila nga circumstansya na pilitan lang gid, no? Napilitan. May ara ginatawag na incomplete self-defense. Ang complete self-defense, both silingon justified ini sa ma-convict. Libre siya. May natawag na incomplete self-defense. In other words, self-defense so, napilitan sa nga mag-inflict siya ng penalty o magpatay siya ng tao in defense of himself or in defense of another one o sa niya property. So, napilitan lang siya. Nevertheless, that is still a crime. Correct. That is still a crime. So, if he avails of the good conduct time allowance now, and then after that, may mo naman sila at another crime, agoy, delikado na. And kasi hindi na siya, most likely, hindi na siya maka-avail ng good conduct time allowance because he will either become a recidivist or a habitual delinquent. Okay. Attorney, thank you gida sa mga explanation nimo sa buong aga. At least may rasang ideya ang ini mga himata bala sang mga priso. Pwede man sila makatag sang laygay sa ilayang mga himata kung mabisitahan nila sa bilangguan. Attorney Renisito Novero, salamat gid sa time nimo diri sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga, sir. Mayong aga mo, Pearly, and mayong aga sa inyo tanan advance. Oh, Merry Christmas. Advance Merry Christmas. Madamang salamat kay Bacolod City Councilor Renisito Novero, ang chairperson sang Committee on Human Rights diri sa ato ng sangguniang panlungsod. Para nga maklaruhan na kita banwa because sa muni ang ginalauman kung ikaw manabi priso dason tuman na gid balang imuya pag hinulisol or ilang napilitan ikaw nga himuon to ang amo to nga bagay amo na nga kun may time lang gid paminsaran gid anay sang sobra sa kalibo ka beses. Antes mo na imuon ang krimen. However, mayaraman kitaya sa mga kauturan nga amo na gid ng habit nila bala. That is why nga hindi ka ma-qualify kung ikaw ang habitual delinquent. Makapila ka na ka beses nga na priso. So hindi na naya siling nga napilitan ka lang gusto mo gid na ya. However, mayroon sa mga circumstansya nga napilitan ikaw nga imuon nina because kingarit-garit ka man or you need to defend yourself. Kinahanglan mo nga pangapinan man yang imo yang kaugalingon kay basi kung ikaw man yang mapatay. So, mayara sang mga circumstansya nga ginademand niya sina nga mabalos ka, manginlaman ka, and eventually, napatay mo bing kontra or napilasan mo siya o kung ano. Because, kung hindi mo man ito paghimuon, ikaw man ang madihado. Ikaw man ang patyon niya or mapatay niya, abi. So, mayara kita sang layi
nga nagahatag sang good conduct time allowance. Meaning, amo ni ang inadlaw nga ginabuhin na explain sa ato ni Atty. Novero, depende na siya sa kalawig na sa mga sentensya. Ang ginahatag o kung ginabuhin man niya sa number of days sa kada bulan nga mabuhin sa pagserbe nimo sang sentensya sa amo na iyang sala nimo, it's either convicted or ara ka pa lang sa inang jail sa mga facilities ng Bureau of Jail Management and Penology. So, kung nagpakita ka na dira nga maayo imo behavior, why kaya gapasaway, why ka nagkommeter another violation sa sulod sang prisuhan, why ka nagtinguha nga malagyo, why ka nang halit sa imo isig priso, kag willing kagid diyan nga mag-transform, magligwate, magtadlong sang ibuyang pagpangabuhi, pwede ka diri ma-qualify for the good conduct time allowance. Kay siling gani diri sa Bureau of Jail Management and Penology, tidalikdan nga semana as ang Bureau of Corrections rather 234 ka mga priso sa nagkalain-lain nga mga prisuhan ka mga penal farm ang ginhilway. Kalabanan diri sa ila ginatagan sang parole, ang iba naman o naghatag naserbe na nila ang ilang maximum sentence and naka-avail sang good conduct time allowance. So, kung sa bagay bulig man ni para sa gobyerno because hindi man naton sa malipod man ni Garbano ba sa mga dalaw dara sa mga nakabisita na sa inyo sa mga himata, hindi naton ma-deny ang kagutok sa mga prisuhan. At the same time, dako man ang gastos ng gobyerno, para sa ilang meal, nagligad na to, pila lang ang budget para sa kada priso. 25 pesos kada meal nila. Pilang nga daan man kagatos, kalibo ang mga priso. Although tingko kaisa masiling kaman nga ang inang 25 pesos, so bisan 20 lang ginabi na dira, hindi ba na silang yung nag-order kabe sa kalan anak ko na restaurant, nga amo na ang i-budget nila, pero syempre kung tilingubon mo, nasun pila kakaldero na abe na dira ang tig-anggon mo, and tingubon mo to ang budget nila nga tag 25 kada isa, tingubon mo kag mangumpra kabe tingob, so makatipid gid siya kag maigo gid siya. Example na bakal kabe na marot pila ka kilo na pila ka banyera na da no. And mayra man na sa mga priso actually nga nagabulig man sila sa kusina man. Sa mga cook mismo sa prisuhan. Ang ining good conduct time allowance. Hindi mo man sila nga, ti kadako na sang krimen nga yaso nga nahimo, dapat hindi na siya paghilwayon. Hindi na siya paghilwayon. However, dili nakabutang man sa manual for the good conduct time allowance. Hindi ka maka-avail sina kung dako ang krimen nga nahimo mo. Heinous crime ang imo nga nakometer. Ang ining mga pwede masentensyahan sang malawig sining pagkapriso, kangay nagid lamang sang murder, sang plunder, pila ka mga types sang rape. Kung sa drug charges naman, sa idalom sang drug charges, ini pwede ka maka-avail kung indo pila lang abay, for example, kagramos, pila lang yung kagramos ang nakuha abi sa imo. Pwede na pero mo silang yung kinilo-kilo na hindi ka pwede maka-avail. Because kada isa sa aton may rasang tsansa yung magbago. Iba na ganit dara, nagabulig man sa paro nila silang mga priso. Nagatudlo sa mga do illiterate gidya bala nga mga fellow inmates sa nila. Kaya banting iba niya, inang mataas naman ang nila yung tinunan, so nagabulig sa pareho man nila yung mga priso. Iban gani makahimo pa na sila magsulat sang libro. Mamuarol daw ko gani. Makahimo sang libro samtang ara sila dira sa sulod sang prisuhan.
telling other people nga ara sa gwa sang prisuhan nga hindi gini siya pag-obrahon. Kaya mo ning kaimtanga na mo na diri, amo na sa aton bla drama bla provincial jail. Masubo matuod. Pero tiya mo nang kamaturan, nga kuha na kaisa, tiya bisan tangkong ang sudan nila, ginasinan lang, okay naman. Nilay ka dyan nga to, dyan nga paggawi mo. Kuha na rakataya sa gwa sang prisuhan. However, bisan sila niyang mga priso na gano'n, naman naton nga makondener naton na sila. Because kada isa sa aton, regardless o bisan ano pa na gani kabug at ang krimen nga imo sila nga nahimo, may ragid katatsan sa nga magbag-o. Nuwebe pa nato sa nakaligo na bilin natin sa alas 9 sa aga. Pagbalikan naton, ining ginapahayag ng mga miyembro sa New People's Army nga napatay sa enkwentro. Baslanay na lang ni nga daan. Ang manasling naton masubo nga kamaturan nga ang armas kag bala nga ginabakal sa ato na gobyerno amo man ay ginagamit sang tropa para ipatay man sa pareho man naton sa nga Pilipino. Amo man sa side sang New People's Army kung sila man makapuntos si Pilipino man nagyapon pinatay nila. Kung mga soldado kung mga ginadagdagan nila blasang sentensya sa ilang kangaroo court. Ang duha nga ni nga napatay kapon sa enkwentro nga nagluntad dira sa may barangay Quintin Remo sa Banwa sang Moises Padilla. Ginaligar man nga sila ang imbolbado sa pila ka mga kaso o kung inang pagpang-hold up na ginigani. Nagligad to may rasang doon nagabaligya to sang baboy bala dira sa Southern Negros nga mumantong gin-hold up nila. Allegedly, amo na nagagwa sa monitoring and sa intelligence information nga nabaton sa Philippine Army. Pero kahapon, amo ni napatay matapos kaya nakainkwentro ang mga miyembro sang 62nd Infantry Battalion. Balikan ta diri sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad o kon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong o corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto mayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi.
nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-an na nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line. 9 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan 9 sa aga. Pabalikan na sa aton nga pagpangalaga diri sa palatunturan bombohanay big time.
May rasang ginapagwa daring background ang Philippine Army kung ano ning mga previous man nga mga kaso and dugang pang mga information. Regarding sini mga nagkalamataya kahapon, sini nga nagaluntad nga engkwentro batok sa ginaligara miyembro sa nga New People's Army. Ila sini nga nakasugata ang katapo sang 62nd Infantry Battalion dira sa may barangay Quintin Remo sa Banwa sa nga Moises Padilla. So initially mayara ni sila man kuno involvement ining duhang napatay mga miyembro sa Central Negros 1 and may gin-hold up before mga months ago kung last year pa to gani ini nagawaligya balasang baboy dira sa may Southern Negros. Sa Piyakalinya, Bombocarla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, nagduwa ka mga NPA nga napatay sa nagluntad nga encounter sa area sa Barangay Quintin. Ini sila Bombo Arlene, mga jandus, ini sila no, nakabig na mga jandus. O kung ara ini sila sa jandus, Bombo Arlene, suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ay ini sila Bombo Arlene, ang ila sining grupo. Kundi may mga ginakasuwa nagligad. Adra sa may Southern Negros, sila ni mga jandus sa Bombocarla, meaning may haumaom na ang suspetso ang mga nag-file sang kaso nga involved din sila pero hindi nila matumod ang ngalan. Yes, sakto ina Bombo Arlene kay ti ang ila sila mga grupo. Ginfilean sila as John Doe lang niya danay kay ti mga lalaki mo. Kung babae do Jane Doe naman na bala. Yes, Bombo Arlene. So ini sila ay tungod ang ila sining nga grupo involvado ini sa pila ka mga insidente no, mga shooting incidents nga nagluntad diri sa area sa nga Negros Occidental. Bombo Arlene, si isa na dira ang nagabaligya sa mga livestock no, mga kasapatan. Isa na darang ila siniging banggaan kay ginapatay Bombo Arlene dra man sa area sa nga Moises Padilla do sa sinilang gid nga tuig nagluntad ina nga insidente Bombo Arlene nga pinatay gid nila gali no? Yes. Oo, ginapatay gid nila ay sa information Bombo Arlene so sa ila mga ano ini sila asset ini sila sa nga katapos sa nga Philippine Army. So napasibangdan ini na mga pasibangod lang ba lang kahit bisan sino ba lang pwede mo yung mapasibangdan mo. Yes, sakto gid na Bombo Arlene ti ilaya ginhimo is gimbanggaan ini nila kag gina patay gid Bombo Arlene. So ini sila muni sila liwat maging kilala kay John Hill Sarsa alias Mark kag residente ini sa Barangay Planas, Gilngan City kag si Dalmasio de la Torre alias Delmar ang residente sa Barangay Trinidad, Gilngan City, Negros Oriental, Bombo Arlene. Iniya si alias Marty, isa ini siya ka political officer sa sandatahang unit propaganda. Ag ini naman niya si De La Torre, isa ka miyembro sa Central Negros Front 1, Bombo Arlene. So bilang hangaway na siya goro. Bombo Arlene. Bilang hangaway. Kung political officer ka naman, ano man ikaw ga-recruit? Bombo Arlene? Kung political officer ka, ikaw ga-recruit da? Oh, yes, Bombo Arlene, no? Siya may nabalitaan man yung mga impormasyon nga nagapang-recruit ini, nagapang ginapang oo, yes, Bombo Arlene nga bago nga miyembro kag nagapang kuha ini sila sa mga kung ano bilang gusto nila nga kuwaon Bombo Arlene. Amo ni isa sa mga ginhimo nila mo ni ang pagpatay sa isa ka nagabaligya sa kasapatan Bombo Arlene. So naman kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ini sila taga Gihulngan gid nakikangot na ini sa LGU sa Gihulngan nga mapabalo ang pamilya kag ang pamilya magpadulong na lang sa may area sang Moises Padilla para maklaim ini nila ini nga mga lawas ng ila sining himata Bombo Arlene. Tang isa ni nga dan taga Gihulngan mo. Although tilapit naman lang dira Bombo Carl pero inaya ko magpabukid ka. Pero kung Moises Padilla ka ano man kanlaon ka di ba malusot? Yes, may pwede man Bombo Arlene no. Pawala na siya mo Bombo Carl ang Gihulngan.
So di malapit naman lang iniya sa area sa gihilngan kay tinagluntad ini gani nga encounter kay tungod nag-scouring ining mga katapos ang 62nd Infantry Battalion sang nagluntad ini nga insidente. So related man Pero, ining pag-scouring. Ano Yes, naman, Bombarlin. do may balay? Sa balay sila Yes. Alin nga Oo. nagpalagyo? Bali may balay Bombo Arlene, bali nag-scouring no, libot ang katapos ang 62nd Infantry Battalion kag amo ni nagluntad di makita naton ining duwa siguro ni ka mga NPA Bombo Arlene ara ini sila sagwa nagabantay no kay ti madamo man sang nakuha nga mga armas sa crime scene no kon dito sa area sang encounter area mga Although, dokumento. Ining balay, Bombo Carl, medyo mahawan man niya gani mong palibot. Oo. O galing, hindi man na naton niya malipod manigar, may rasang mga malabayan nila bala, nga balay. May kuryente, abinandira, ma-recharge sila phone, mga gadgeta nila, or dira sila mismo yan nag-tener. Oo. Mag-kaon na dira, naya kung tag-jutay lang sila ya. Pero kung tagdamo, nagkin, susperte ka bugat na pakaunon mo. Mugid sakto gid na Bombo Arlene ti may posibilidad nga ini nga balay at tigin na kuha man nila sa mga residente dira sa maya barangay Quintin Remo Bombo Arlene no may posibilidad nga ang tagiya sini pasig hindi pahalin para sila ang tiner temporaryo Bombo Arlene. Okay. Yes, so, Bombo Arlene. amo ni kay kulang tawon naton nag-try na sila ganina naog na sila sa balay mo. Budlay bala ni Bombo Carl nga mayra bala civilian bala adara. Dason maipit sila bala sa Linok Panay. Amogid gani Bombo Arlene no so may possibility gid nga may mga mga ginpang danay nga mga residente no nagpalayo anay sa encounter site. I think hindi man mahimo nga wala sa mga pumuluyo ang palibot dira. So ginpang ini sila danay ginpang i-relocate ini sila na gipapahalin sa area para at least nga mangin safe man ini sila Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene, pamatiyan nato na pakayagi kan kay Brigadier General Anastacio Pasaporte. Base sa report no and pa-check natin ang duwa ka napatay ang mga membro ini ka Central Negros 1. So ginkilala ang unang NPA si John Hill Sarsa no, si Akamark no. Identify man niya sa mga iyaupod na ginapakita natin para masigurado. So taga niya, taga Gihulngan taga Barangay Planas, Gihulngan City. Yes, sir. At ang ikaduha, amo man si si Dalmasio de la Torre, Dilmar. And nakilala man niya sa mga previous niya nga upod, gabi na ginpakita ang amo ni. So, taga Barangay Trinidad, Gihulngan City. So, ini nga duwang membro ka NPA nga napatay kahapon sa enkwentro sa sitio Binataan, sa Moses Padilla. Tanan ini taga Gihulngan City. Yes, sir. Sir, ini sila amo ini ang mga NPA nga naka-encounter man sa 62nd Infantry Battalion sa Gihulngan. Sila ni? More or less sila ni and sila man ang mga responsible sa panghadlok no amo ning gitamahog nga palayason nila pag ginasuspect pa lang nila ng mga ibang pumuluyo na naga-report no ang amo na ilang ang ginapatihan so amo ning grupo man responsable sa panghadlok. And ini man the report medyo nakilala man upod sa grupo to no nga amo man ni accordingly nga responsible to sa pagpatay ka isa ka negosyante no naga-buy and sell ka mga livestock nga iya pangabuyan ngayon suspikan lang sa mga NPA included kung sa mga jandos ini mga lakip sa mga previous case na gintasaka sa ila especially sa pagpatay nila sa mga ang group nila sa pagpatay sa mga kakgo no sa area no especially sa boundary sa sa Valley Hermoso and Gihulngan. Amo na responsible no ang grupo nila to kada mo malamin yung nagalibot-libot diri no sa mga areas sa Gihulngan sang Negros Oriental, portion man sang Valley Hermoso sang Negros Oriental, including Canlaon and ini portion sang
Mrs. Padilla Isabela, no? Isang Negros Occidental. Yes, sir. Sir, ini sila nakuha na sa pamilya, sir? Na-expect namon na through 62nd IB, ginangutan man nato ng ipaangutan ng LGU para mapalabot ini sa ilang pamilya dito sa Gihungan. Late na kahapon yung nagipanaog ng bangkay, so we expect anytime today kasi makuha na dito sa may Mrs. Padilla. Ma-assist man ni sa aton tropa, including ang mga LGUs. We expect lang kung hindi matong kasigurado, no? Pwede kami sila from Gihungan magkanto sa Mrs. Padilla. Makipag-angot lang kung makatuan nila yun para makuha and then assist man sa aton tropa, including mga LGUs kung hindi sila amo na ginabuhat natin tungod nga kung hindi mapagbuhaton na pabayaan man lang sa mga upod nila nga nagkarabilin sa area pag-access sa enkwentro, no? Okay, Momo Carl. Bombo Arlene, so nasa May laman pamilya. gani kayo ng agaw nila papanaog kahapon sa Yes. bahay na sang Philippine Army, tikomera dara sang mapatay. Inatingwan gid na mapapanaog para nga maklaim man yan sang pamilya. Mayroon pa ganin sinatag ang gobyerno nga financial assistance Yes, Imagine mo oo. na bala Bombo Carl, rebelde ka, kung mapatay ka, gaan ka pabulig sa gobyerno, no? Amo gid gani abang Barlinti kung kaisa gobyerno na mismo ang palubong, no? Istorya ko ng pamilya kung anong gusto kung papuliod bala sa ilang mismo nga panimalay dito ilubong o kung nadara na lang kag ipalubong mismo sa gobyerno Bombo Arlene. So Imagine mo na depende, nga no? paayon na ya kag Yes. inganyo sa ila. Amo Kung pwede pa man lang ti magbalik sa sabak sang gobyerno, kag hindi kita bala siling yang ibutang kay kon kaisa ti may mga ginapamatay man sila mo because sa suspetso man lang. Yes. Madasaling Amo ko gid. gani kabudlay na ya bisan ang mga suspetso nga na bala. Kaya bisan pato-pato. sinulang na ya masuspetsuhan mo gid. Oo, amo gid Bombo Arlene kag isa pa hindi lang suspect Japon kung ginapatay pa Bombo Arlene. So mo ginang pinaka-alain kay kung kaisa madakpan hindi sila may ara gid sila sa mga kaso nga pag-atubangon kay isa sila sa mga nag-apatay sa mga tawo nga wala man sang himalin o kung wala man hindi man involvado sa ina nga mga sitwasyon Bombo Arlene. Oo. Sige, Bombo Carl, salamat gid. Yes, sa Bombarlene, amoy nag-report gikan sa patrolya ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent for all, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. So, parang ati maklima na sa ilang sining pamilya sa liwat maning panawagan sa ato na sa gobyerno sa mga yara sa hublag nga magbalik ka sa sabak sa gobyerno. Ati subongo manog Desyembre naman ang kita lain gidya kon maupod nato no ang ato sa nga miyembro sa pamilya sa pag-celebrar sa Pasko kag pag-sugatan nato na sa bag-ong tuig. 34 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Alas 9 karon alas 11. Alas 11 karon sa gabi magatubangay ang Netherlands kag Qatar sa Group A sa FIFA World Cup dito sa Qatar pero the friendly game naman lang niya sa Qatar kay hindi na ni siya mag-count because nataktakan na sila. So as host country, nga daghan na lang man sila sa tsansa kag kahigayunan nga makahampang bato ka sa Netherlands 11 PM subong Martes. Ang Ecuador kag ang Senegal nga mo ni ang nagpierde. Pareho nga nagpierde sa Qatar. Awan ning rason nga eliminated na ya ang host country sa FIFA World Cup. Ang mag-atubangay alas 11 man karon sa gabi. So dungani ang ilang game. Minado kita nga tiniman na conflict because may 8 stadium sa ginabatindog ang Qatari government para nga mangina venue sa hinampang kanin sa batagas sang football. So, preparado naman because 11 PM man karon sa gabi ang hampang sang Ecuador and then ang Senegal. Ang Ecuador amo ning una nga nagapiyerde sa Qatar sa opening match gidya mismo sa first day sa World Cup
And then ang Senegal, amo ni ang nagbataktak hanagid sa host country diri sa may FIFA World Cup. Kumusta lang ila sa nga preparasyon sa mga balantayan nato sa bagatubangay sa Ecuador kag Senegal. Aton nga ibaloon sa piyak nga linya with Bombo Zaldi for the second. Bombo Zald, come in! Mayong aga mga kabombo, Bombo early no, sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates. Pagatuldukan na Bombo early no, ang qualification rounds para sa knockout stages sa FIFA World Cup sa bahin sang Group A matches karon na sa gabi alas 11 Bombo early no, kung sa diin mag-aatubangay ang Ecuador naman kag batok sa Senegal sa ginakabig ni siya Bombo early nga winner takes all nga hampang nila dito sa Khalifa International Stadium. Nangin impressive Bombo early ang performance ng Ecuador o kung ginatawag ni sila nga lot 3 para sa Group A matapos nga nalutos nilang Qatar Bombo early sa opening day. Samtang sa ikaduha nilang hampang patas naman ang resulta batok sa Netherlands Bombo early. Samtang ang Senegal ang naka-record naman Bombo early sa kadalagan batok naman niya sa Qatar ang host country sa second match. Apang na perde man sila batok sa Netherlands sa una nilang hampang Bombo early. Sa karon ang Ecuador amo ang may pinakamaayo nga standing sa World Cup Group A nga may 4 na kapuntos gikan sa duha kanila ka matches. Gani sila ang may pinakamataas man nga tsansa nga makasulod sa Group of 16. Nakabato naman Bombo early sa mga pagdayaw no si Ecuador coach Gustavo Alfaro bangod sa iyang mga taktika. Kung sa diin ang mga players ini may fluent balang ilang balanse sang opensa o kung opensiba, kasubong man sang depensa, santo sa nagkakaigo nga sitwasyon. Di sa unang adlaw sang hinampang, ang Ecuador Bombo early ang nakascore sang 2-0 victory. Batok kya sa Qatar, pinagi sa duha ka goals. Gikan sa isa lamang ka players ang ilang star player, si Ener Valencia. Liwat naman sini nga ginpamatud-an Bombo early sa ikaduha nung hampang siya ang makabig hero sang ilaya nga team matapos nga ginsalbar si Nino kag mapabilin ang draw sa ikaduhang hampang nila batok sa Netherlands. Kay nahibuloan mo Berlin nga nauna sa ikaduha nilang hampang no, sa Netherlands, nauna nga makascore si Cody Gakpo sang Netherlands sa first half pa lamang. Apang tinahimo nila nga mapatas sa pag-goal sa ika-49 minutos ni Valencia sa panugod sang second half. Bali sa una kasi ikaduha nga hampang Bombo early, parehas nga si Ener Valencia ang nag-score para sa ilang team Bombo early. Samtang bangod sini, hindi na makatilingala no, nga si Valencia amo ang nagapanguna sa karon sa listahan sang World Cup scoring charts. Bangod niya sa 3 niya ka goals ka ginalauman nga amo gihapon ang saligan sa hampang sa karon no, alas 11 sa gabi batok sa makusog nila nga makakasumpong ang Senegal. Ina Bombo early kung makahampang si Valencia no. Sa tiyon nga makaangkon sang 3 points ang Ecuador Bombo early, sila ang ma-qualify na sa knockout rounds ng tournament kag mangin Group A winner. Sa tiyon nga mas mangin maayo ang performance nila sang sa resulta sa mangin hampang sang Netherlands Bombo early. Ang hampang sa tunga sang Netherlands naman niya kag sang Qatar Bombo early makabig na lamang ini nga game for pride kay bangod sa nataktak na yang host country sa rankings. Apang magadepende gihapon sa mangin hampang nila ang resulta sang standing sang Netherlands dira sa Group A. Inahibaluan niya ang hampang sang Netherlands sa isang Qatar no, sang host country, kaangay man sa oras sa hampang sang Ecuador no Bombo early kag sang Senegal alas 11 man sang gabi. Ang Senegal ang may tsansa gihapon Bombo early nga ma-qualify sa Group A matapos ang kadalagan nila batok sa Qatar sa ikaduha nga adlaw sang hampang sang World Cup. Madumduman nga giluto sang Senegal o kon ginatawag ni sila nga Lions of Tiranga. Ang kasumpong Qatari players sa score nga 3-1 dito ni sa Altumama Stadium pinagi sa pagpuntos. Nanday Bulay Dia, Famarabido, kaga Bambading. Ang pagdaog batok sa Qatar Bombo early ang nagapabilin niya nagahatag sa ila sang tsansa
nga makasulod pa sa round of 16 matapos nga sila ang nalutos batok sa Netherlands sa pinakauna nilang hampang para sa Group A matches. Tiyapang ang Lions of Tiranga Bombo Erlin magahampang gihapon nga wala ang ilang star player nga si Sadio Mane na-roll out ni siya Bombo Erlin sa paghampang sa World Cup stages bangod sa iya nga injury. Sa first game pa lang wala na siya nakahampang tugtog sa second game kag sa ilang ikatatlong hampang sa karon sa gabi. Nagalaom naman si Senegal manager Aliou Cissé nga mapabilin gihapon sang ilang team ang opensiba, especially nanday Dia kag Dido sa ulihin nila nga group match apang makasulod lamang sila Bombo Erlin sa next round kung mahimo nila nga madaog batok sa Ecuador kung sa diin karon sa gabi bangod sa tion yang hampang ang matapos sa draw kung draw ang ilang hampang o kung patas sila ang tak-tak naman sa tournament. Sa karon Bombo Erlin ang Ecuador amo ang ginalantaw nga may mas mataas nga tsansa sang kadalagan samtang sila ang nagatuyo man nga makaangkon sang spot sa knockout rounds sa paghampang nila batok sa Senegal. Apang mahimo Bombo Erlin nga mo ni masubo sila magahampang nga wala ang ilang star player ang ilang top scorer nga si Iner Valencia. Matapos nga ini ang gin-stretcher Bombo Erlin sa nangin patas nila nga hampang batok sa Netherlands sa score nga 1-1 gani ginalantaw nga mangin mabudlay na para sa ilang team ang pag-angkon sang draw Bombo Erlin. Sa tion nga hindi makahampang si Valencia kay siya lang ang scorer sang ilang team sa magkaduha ka magkasunod nga hampang magakinahanglan ng Ecuador nga magdesisyon kung sino ang ilang igabutang para sa opensiba nga mahimo igahatag ini kanday Jeremy Sarmiento sang Brighton and the Hove Albion kag Kevin Rodriguez sang Imbabura. Kagamuyad to ang aton nga FIFA World Cup 2022 update si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Bantayan na tanang karon although medyo ginakabig ring underdog mo ng Senegal pero sila nga tanang ganito bilog ang bola. Ito na yung baluan ng madaog unless or until ang hampang na sila karon na matapos. Yung mga kagahon na ni matapos oras na rin sa ato na sa Pilipinas kaya maghampang alas 11 sa gabi. 43 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. May malipayo na naman sa buong gao kay Ari na dari sa aton nga studio para nga mag-claim sang iyang premyo ang aton sa nga winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bomba Radio kag Star FM. Mati kapon perteng kalibay sa mga nagadaog sa Grand Draw sang enhanced swerte sa palengke promo. This time naman halin kahapon nagsugod ang aton sa nga paggabot sang mga tagdaog sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo nga nagabaton sang kabugusan nga 1,000 pesos nga premyo. 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa nga grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Kanamo kamo rin sa mga proof of purchase nga sarangan ninyo nga maggamit bilang or sa paghimo sang inyo sa mga entry kadamo sa mga produkto nga sarang ninyo nga maggamit bilang proof of purchase kati sila nga aton sa mga sponsors diri sa aton nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Kabagusan nga sa 10 milyones pesos ang igapanagtag nga premyo sang Bomba Radio Philippines sa nationwide. Agaton sa nga Grand Draw pati gayonon sa Enero 21 sa tuig 2023. Magsulata sa puting sobra sa upper left portion sa inyong ngalan sang address sinasya ang batangan sang edad nimo
ang contact number, ang pangalan, arangalan sang proof of purchase, week number 2 na kita. Kagini pagkalipatan ngayon na siya ang pirmahan sa lower right portion, sulatan sang 1-2 Panalo Part 21 ng Bombo Radio 1 Star FM, care of Bombo Radio Bacolod. Pagsulod ninyo sang gingamit ninyo nga proof of purchase, sa liwhan ninyo sang maayo para hindi magkalataktak, hindi magkaladula, ang ginbutang ninyo dira nga proof of purchase, ihulog ninyo diri sa aton nga istasyon o kon sa mga drop-box centers sa palibot sa syudad kag sa mga kabanawahanan diri sa Negros Occidental. Kung malawagan ang imo sa nga ngalan, mera ka sa nga tubtob 6 ka oras para nga maklaim nimo ang imong premyo diri sa istasyon sa nga Bombo Radio. Kung ka makabota diri sulod sa 6 ka oras, bawion na naton ang imo sa nga premyo, ihatag naton, magapili kita sa another winner bilang replacement, ihatag naton sa iya ang imo nga premyo. So kanugon lang. So kung nagahulog sa entry sa 1-2 Panalo, Part 21 promo, magatuto ka gid sa 630 kHz. So kung sa aton sa nga Facebook page o kung sa aton man nga YouTube channel. Para pagkalawag sa imo mismo nga ngalan, makahimo sa kana, preparar na nga daan sa nga duha ka valid identification card. Ipa-photocopy ninyo antes magkadto diri, pero dalon gid ninyo ang original nga ID sa pag-claim sang inyong premyo. I-check ka naton kay madugangan pagini nga sila nga home matapos nga nalawagan o kung napilian bilang daily draw winner naton sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Direkta sa Studio B, Bombo Ann Sindol Sorilla. Come in! Kamusta nga mo nga signal sa Studio B? Oh, you're coming in 5x5, Bombo Ann. Alright, grabe. Grabe man ang Yumi Home sa katon nga third winner kagabi, Bombo Erlin. Aga pang banwa, alas 6 pa lang. Yari na din sa studio sa Bombo Radyo, agod i-claim ang iya sininga premyo. No, si Sir Maury Martir, ang aton nga winner number 3 kagabi sa nagapadayon natin nga promo ang 1-2 Panalo Part 21 sa Bombo Radyo kag Star FM. Si Sir Maury Martir nga taga NHA, Barangay Pahanukoy, Bacolod City, makuha na sa iyang premyo. Sir, ready na? Ready na. Anong premyo mo, Subong? 500 pesos kag grocery. Oh, wala ka, balogid siya. Sige kay Bakalta pa ni Bombay. Oo, Lamas? malmahalan Subong. 300. Tagpila. 300, may Oo, so, una nga hatag. 100 pesos, ikaduha. 200. 200 pesos, ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Kag ikalima nga hatag. 500 500. pesos. So, aside nga bakal kalamas ang Bombay nga kamahal, ano pagibaklon mo, sir? Mga panakot yung iban ng saging, sud anon isda ban. Tapos, syempre, may-ari ka na diriho. Mga groceries. Puno-puno ang balde. Awas-awas ka din. Kag balde sa Orocan. So, sir, anong mahambal mo sa pagdaog mo, Subong? Madamo gid nga salamat sa 1-2 Panalo Part 21 nga naka-third winner ko gabi mo nang ko kalipay daan nga grasya naman. Oo. Kag sa tanan lang nga palamati da Subong sa labi na gid sa amon barangay, ginaagda ko gid kamo nga mag-intra man kamo parang kamo naman ang masunod nga magdaog parehas ko. Aga pa ko nakagrasya na. Temprano nga pamaskwa. Temprano nga pamaskwa. Malapit-lapit na ng December. Oo. Pila na lang ka days? 26 days. Pero isa lang ka-adlaw, December na. O, diba? Dugay-dugay, December 1 na. Sir Mauro Martir, salamat, gid. Madamo mga salamat sa Bombo Radio. Bombo Erlin, nagkikan diri sa Studio B, ini si Bombo Ann Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo, number 1! Maraming salamat kay Bombo Ann Sindol Sorilla with Sir Mauro Martir. Ang aton sa nga last winner para sa adlaw sang Lunes. Pero ang aton sa mga winner sa ginalawa gagabi, meron kamo sa nga 8 pagkasunod nga adlaw para nga i-claim ang inyo sa nga premyo dire sa estasyon sa nga Bombo Radio. Gina-remind naton si Ma'am Edna Lumagsaw sang Zone 4A Talisay City
Ikaw mga ton nga winner ginlawag alas 8:11 subong nga aga. Meron ka sa nga tubdo alas 2:11 karon sa hapon sa pagka-claim sa mga premyo diri sa istasyon sa nga Bombo Radio sa liwat. Ma'am Edna Lumagsaw sang Barangay Zone 4A Talisay City. Mayara ka sang tubdob alas 2:11 karon sa hapon sa pagka-claim sa mga premyo diri sa istasyon sa nga Bombo Radio. Para nga tanan na kita ba ti Merry Gidang Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 26 días na lang gid banwa na bilin na anda sa adlaw sang Pasko. 26 days to go before Christmas. Palabos ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udo. Daligid lamang sa matudtod nga numero 1. Upta na kitabwas sa momban sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 1, 2, panalo! Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Hari na ang imo nga premyo. Una nga hatag 100. Ikaduha 200. Ikatatlo 300. Ikaapat 400. Ikalima nga hatag 500. Hari na sa mga kamot ko. Salamat gid sa Bombo Radio. Ako si Nilida Buntalidad sang Barangay Pahanukoy. Nagdaog sa 1 to Panalo. Part 21 sang 500 pesos cash kag 500 worth of grocery. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa mga sponsor. Sa akon mga kakilala kag mga tupad balay sa Barangay Pahanukoy sa aning nang mag-intra man kamo sang programa diri sa Bombo Radio kay para magdaog man kamo. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
sisters nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi.
Ano naman balay ni RG? Basura? Abi mo? Wala ko makaibalo kung di ka nagakuha sang kaisog sang buot. O kung guts. Meg, friendly advice lang ha. Abi, maglain ka na lang sang field. Kaya hindi mo kidlinya ang magsulat. Sir, bisan subong lang oh. Pila ka bisis ko na ikaw ginhatagan sang pabor. Pero subong, palihog. Ako naman ang hangpon mo. Sakit lang sa ulo pero may ginahatag mo sa akon. Tagsa nga pasahan mo ako sa imo manuscript. Oh, dalay na pa uli. Igatong lang ina. Kay makita mo pang kalayo halindira. Kag makahalin ka na. Palihog. Hindi ka na lang magbalik dire. Tungod hindi man gihapon makapasar ang ginasubmit mo sa akong nga scripts. Magpangita ka na lang sang lain nga kitaan mo sang kwarta. Hindi mo forte ang magsulat. Gani, sorry. Hindi ako makahibalo kung sa diin ako mapadulong. Bahala na. Pabayaan ko na lang kung di na ako dalon sa akong mga tiil. Amo na gid bala sining kabuhi ko. Pulos ka sakit. Wala akong makadumdum nga bisan makaisa. Nangin malipayo ng kabuhi ko. Sa sulod na ako sang asilo na tubuan sang buot. Wala akong makahibalo kung kanday sinong mga ginikanan ko. Kag wala man ako makahibalo kung nga nga nabatas nila ako nga ihaboy sadto. Mapuot ang mga madre sa asilo. Ginahatag nilang mga kinanglanon sa mga bata. Pagkaon, bulong, tululugan. Kag bisan bulong ko nagamasakit ako. Ginahatagan nila ako. Apang sa piyak sina. Nangin impyernong kabuhi ko sa mga duog. Kapintas ang naagom ko sa mga kaupod ko nga mga iluman. Kag si David, hindi ko gid siya malimtan. Agay, David, hindi pagbaklirang kamot ko, kasakit. Gali ha? Amuning bagay sa mga bata nga wala nakasunod sa mando ko. Lantawon ko lang kung hindi ka madudla. Kalain sila. Ginapasakitan nila ako. Kag ginasumpa ko. Amon lang ining katapusan nila nga pagsakit sa akon. Karon sa gabi, malagyo ako diri. Mahalin ako sa balay alaypan nga ini. Karon, ilaway na ako. Mas maayo na lang ang magtulog ko sa dalan. Sang sa magpabilin dito sa balay alaypan. Tagsakit to na lang permi ni David. Ba? Aga na gali. Natulugan ako dito sa kilid sa isa ka building. Mabangon ako. Ginagutom na ako. Bangula ako sang kwarta nga ibakal sa mga pagkaon. Bisan tinapay na lang tani. Ba? Husto? Sa basurahan? Dira ako mangita sang sarang ko nga makaon.
Wala. Wala gid ako sa nakita nga pwede ko kaunon ba? Totoo? Ano ang ginaukay mo dira sa basurahan? Babae? Kuwan? Nagapangita ako sa makaon ko. Kay ginagutom na ako. O Diyos ko, sa diin ang mga ginikanan mo? Nga ginpabayaan kanila nga mag-ukay sa basura? Wala na ako makaibalo kundiin sila. Ano? Pag naglayas ako sa ginbilinan nila sa akon, kay ginasakit ako sa mga tao dito. Ano? Kun amo, mag-upod ka sa akon, ha? Sa balay ka na lang, kung gusto mo. Ba? Matuod? Dalon mo ako sa inyo? Oo. Wala ako sang anak. Gani kung gusto mo, sa akon ka na lang. Kag mahimo mo ako nga tawgon nga mama. Mama? Oo. Sino gani ang ngalan mo? RJ. Sugod subong. Tawgon mo ako nga Mama Elba, ha? Ako ang mangin ikaduha mo nga Iloy. Kag nakaibalo ako nga gutom ka, gani pakaunon ko ana ikaw, antes kita magpauli. Salamat, ha? Madamo gid nga salamat, Mama Elba. Salamat. Sa loyo ni Mama Elba. Wala na ako ginabudlayan. Makakaon ako sa husto nga oras. Dasun, may mga bayo na ako nga akon kid. Kag hindi hinatagan. Nagatulog pa ako sa kwarto nga mabugnaw. Kag malumok nga hiligdaan. Lord, madamo gid nga salamat, ha? Sa bulig ni Mama Elba. Nangin maayong pangabuhi ko. Let's Ba, si Papa Berto, akig siya? Hindi ako mapasugo sa gusto mo nga matabo, Berto! Hindi! Ba, nag-aaway sila ni Mama Elba? Nagkaibalo ako nga babae ang rason kon nga ang malakat ka. Wala ka singuya, Berto! Matapos mo nga ubuson ang manggad ko, bayaan mo ako! Tungod wala ka na sang pulos para sa akon. Wala ka na sang kwarta ipagusto para sa akon. Kag hindi mo na mahatag ang mga kinahanglanon ko ng mga luho. Gani mahalin ako, dire. Mabigyan ako sa imo, Elba. Hindi! Hindi ka maghalin! Hindi mo ako mahimo nga bayaan! Maghalin ka sa alagyan ko, ha? Kung hindi ka gusto nga masakit. Ano? Kinasirigan ka nga maghalin ka! Tikman, kung di nahulog ka sa hagdanan, mahalin ako, dire. Magwa ako dire sa kwarto ko. Nabatian ko nga nagsinggit si Mama Elba. Kag nakabati ako sang lagabong. Mga sisa ako. Aring pertahan. Mama Elba? Mama Elba? Ba? O Diyos ko? Si Mama Elba? Nahulog si sagdanan? Panaugong ko siya? Ma? Hala? Wala na siya nagaulag? Kagadamos ang dugo nga nagagwa sa pilas niya sa ulo? Ma?
Mama Elba? Ma! Ulos kasakit ang naagom ko sa kalibutan ngayon eh. Ang laom ko. Wala na sang katapusan ng kasulhay nga ginagom ko sa loyo ni Mama Elba. Apang nadula siya. Ginakapuhin na ako. Daw hindi na ako gusto nga mabuhi pa. Sa unan, may taytay. Malumpat ako dira. Manginmatay na lang ako. Hari na ako sa taytay. Diri ko tapuson ang kabuhi ko. Hindi na ang solusyon sang imo problema. May tingog sang lalaki ako nga nabatian. Nag-aara lang siya sa likod ko. Balik doon ko. Gusto ko na nga tapuson ang pag-antos ko. Kakapoy na nga pirmi lang ako ginadingutan sang kahigayunan. Nagkabuhi ka. Nga permi lang kapierdihan ang ginaago mo. Pati nabala sa imo kamatayon. Amo man sina ang imo madangtan. Samtang kung gustuhon mo, may paagi pa para nga magmadinalagon ka. Sino ba lang lalaki ngayon eh? Mataas siya. Apang kaitom sa iya. Kagkaniwang pa. Kag may madamol siya nga bigote. Kag sa ano ako nga pagi magmandinalagon? Samtang ang tanan nga istorya nga ginhimo ko, ginabasura tanan sang editor nga nagbasa sini. Kaya mo nga magmadinalagon. Kag mangin isa kasikat nga manunulat. Ano? Kag paano? Magpauli ka na sa inyo. Magsugod kaliwat sa pagsulat sang bag-o nga nobela. Madulong ng bugos nga balay nga ginadayunan ko. Dito ako maagi sa kusina. Mayabi man ako. Hindi na kinahanglan niya magpanawag pa ako kay Chay Guyang para nga buksan ang pirtahan. Malibot ako sa kusina. Tari na ako. Karon, buksan kong pirtahan sa mahinay. Ari ni Labi. Tara na. Buksan kong pertahan sa mahinay. Ibasi kung magwakal naman karon ang tigulang kung makita ko. Pila ka bulan na nga daan nga wala ko nakabayad sa nga ako na arkila sa kwarto nga ginaistaran ko. Itulod ko na ang pertahan. Kag magsulod. Magabian sa tagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukong sa itong subinanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo!
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Makan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit,
kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Promise? Matuod daw. Basta ha? Basikinento mo lang ko dahito na. Oh, nga ilintuon ka haw. Abi ko ani kung bright boy ka. Bright ko yan, oh. Bueno, kaya si mami mo nga sa kuon niyang paghanda. Kasi di ba dugay, malakata kita. Ha? Kaya, ang kay mami, ha? Wala siya magsiling nga malakat kita sa farm. Hindi na pagbasula si mami mo. Kaya basib na kumuutod ang kalipayan naton tanan. Ano, nagustuhan mo ba ng burador ngayon eh? Oo eh. Kadako-dako, no? Kung mo, dali ka. Palo-palo na natin ini. O sige, sige. Pero dito kita sa wayang ha. Dali na. Pero ako mo, yak daltoy na. Oh, duha kita. Kaya basib na kumadala ka sa burador ngayon eh. Tugod sa kadako. Oh, anong ginayihom-yihom ko mo dira? Nag-enjoy gid ako nga magtulog sa duha. Nag-enjoy gid si Tadi. Nga nagapalupad sang burador upod kay Dalton. Sa tanan nga lalaki nga nakilala ninyo sang iloy mo. Kay Dalton lang close si Tadi, no? Kung tulukon mo ang duha, do tunay gid sila nga mag-amay. Ano? Ano ba lang ginapanghambal mo, Weng? Hindi man sila magkanawong, ah. Hindi inang buot ko silingon. Ano man gali? Nalipay ako. Gawin nakita nga father figure si Tadi. Wala ka bala makatalupangod? Gawala sang oras. Hindi malipayon ang bata kung magkaupod sila. Husto ka. Kag siguro, hindi ko pagkikilala sang lubos si Dalton. Parehos ang ginsiling niya sa akon isa ka bes. Oh? Nga nakasiling kasi na? May mga butang akong nakita sa iya subong eh. Nga wala ko makita sa to. Siguro, hindi gid man siya amo sinakalain. Kag posible man, nga hindi gid man siya malain, Jorlyn.
Kag mas maayo ang inyo pagtamdanay subong. Nagsugod na kamo sa pagkilalahay nga duha. Ag siguro, sala ang judgment ninyo sa isa kag isa. Siguro, wala ginsang tion sad to nga nakaangkon kami sang kahigayunan nga makasugilanon sang maayo. Madali lang ha. Dalaan ko lang sang Diyos si Lola Asuncion. Oo nga, sa diin siya haw? Ginbiling ko siya kaina sa kwarto niya nga nagabasay madali lang ha. Sige. Ari na ako sa tubang sumpertahan sang kwarto. Uy, bukas man gali ini. Itulod ko na lang sang jutay Seryo? Iho? Ba? Si Lola Asuncion? May ginaistorya siya sa cellphone? Kag nabatian ko gid ang ginsambit niya. Oo, anak. Ari diri si Jorlin. Kaupod sang anak niya. Si Taddy. Sa din sila. Ato sa wayang ang bata. Anong ginabuhat niya dito? Nagahampang kaupod ni Dalton. Bubala. Si Jerlyn. Ato sa kusina. Kaupod sang amiga niya nga si Wing. Kamusta na siya? Okay na siya. Hindi ko gid mapatawad ang ginhimo ni Jack kay Jorlin. Oh, Diyos ko. Hinali lang nga nagkuba-kuba ang tugan ko. Madugay na bala nga may komunikasyon si Lola Asuncion kag si Tito Sergio. Sa nahipalaan ko, wala na sila nagasugilanon nga duha. Matapos ang iskandalo nga natapos sa to. Kag nahinambit nila sa ila pagsugilanon si Tati. May ideya na bala si Lola nga hindi ko tunay nga anak ang bata. Nakahibalugid si Tito Sergio nga dalaga ako. Kag wala ako na disgrasya sa iban nga lalaki. Antes na patay ang akon Iloy. Tungod magkaupod kami sang pila ka bulan sa isa lang kabalay. Si Alisang nahibalaan ni Tito nga nagabusong sang tiun nga ato. Kag nakahibalo man si Lola Asuncion nga mas sobra na 3 ka tuig si Tadi. Diyos ko. Kung nagasugilanon pa si Lola Asuncion kag Tito Sergio, hindi malayo nga mabisto nila ang matuod. Madiskubrihan nila nga imposible nga mangin anak ko si Tadi. Kag si Alisa ang tunay nga Iloy sang bata. Diyos ko. Hindi pa ako handa nga itampad sa kabisan sino ang matuod nga relasyon namon sang bata. Husto na nga si Wing lang nakahibalo sinha. Nahadlok ako nga maglaptain ha. Kag madula sa poder ko si Tadi. Jorlin? Hindi. Ari na si Lola Asuncion sa atubang ko. Wala ko mabatsyagi ang pagpalapit niya. Lola, sorry kid. Hindi ko hugod nga mabatian gusto ko lang kunta na ikaw nga dalaan sang Diyos.
Nabatian mo ba lang tanan, iha? Kuhan. Jutay lang. Pero nakahibalo ka kung sino ang kahambal ko. Oo, Lola. Sorry, kid. Hindi ko malungod. Karika, magsulod ka. Karon, ano ang gusto mo nga ipamangkot, iha? Ha? May, okay lang sa imo? Hindi ka maakig? Wala ako sang nakita nga malain kung may balaan mo. Nga may komunikasyon gihapon kami sang akon anak. Madugay na bala, Lola? Sa nahibalaan ko abisad to. Akig ka sa iya. Sang nahibalaan mo, nga nakigrelasyon siya sa akon iloy. Nga ginbangdan sa kamatayon ni Inday Matilda. Natural lang. Gamaakig ako sa ila sang iloy mo. Tungod na luoy ako sa akon apo. Nga madulaan sang iloy sa amusad to kadali. Apang sa gihapon, nagapangibabaw gihapon ang akon balatyagon bilang iloy. Ilabi na sa makaangkon kami liwat sang kahigayunan nga nakasugilanon. Nahangpan ko nga nagigugma lang siya sang tampad sa hindi husto nga panahon. Ang iloy mo, amo ang iya matuod nga pakigugma. Kag wala niya ina mabatyagan sa iloy nila ni Dalton kag Ken. Ha? Oo. Matuod ina. Nagbusong lang sadto si Matilda. Gani napilitan si Sergio nga ipakasal siya. Kag ang lapsag, amo ato si Dalton. Lola? Oo, Jorlin. Ang matuod, ginahigugmagi ni Matilda si Sergio. Apang di malas. Tungod wala sang balatyagon ang akon anak sa iya. Apang nagpuyo sila sa madugay, Lola? Husto? Apang puno ato tanan sang kasubo para kay Sergio? Tubtub nga nakilala sang akon anak ang imo iloy. Tubtub nga natabo ang amo nga trahedya kay Matilda. Luto ng kanon. Nga ba na nga wala pa nakabalik si Jorlin man? Nagdulong siya sang Diyos kay Lola Asunsyon. Nadugayan gid siya. Ang mahi pa, ihanda ko na lang lamesa para makaon na lang sila kung gusto muna sila karon.
O Tiano, masigi ka pa? Oy, kanami. O, wala ka pa ginakapoy sa sagat ng nasa morador ngayon, ha? Wala ah. Nalami ako gan magtanaw sa iya nga ginapalit-palit sa ngangin sa babaw. Sige Karon na lang kita masunod sa balay kung kapoy ka na. Ay, anay ka. Ang balhas mo gali, oh. Anay ka. Aring panyo ko. Dari. Trapuhan kong balhas mo, ha? Basip na kung ubuhon ka karon. Ako pa makigani mami mo. Ang siling ni Nanay Sadto, nga ginahigugmag niya si Tito Sergio, Lola. Ugaling, wala ko lang ato ginhatagan sang bili. Tungod nagalain ang buot ko sa iya. Wala ko maluyaging pagpakig-upod niya sa isa ka pamilyado na. Apang sang napatay siya, dito ko lang nahibalaan nga naghigugma lang siya sang tampad. Kagang anak mo lang ang ginhigugma niya. Tubtob sa iya kamatayon. Kagkaroon ko lang nahibalaan nga amo man gali sinang balatyago ni Tito Sergio sa iya. Lola, wala lang naton sila nahangpan sa ato. Ginhukman dayo naton sila, Lola. Husto ka. Abi mo, ang iloy mo kag ang akon anak. Pareho nga uhaw sa matuod kag tampad nga pagigugma antes sila nagkilalay. Kag ang kalipay nga madugay na nila ginapangita, nasalapuan nila sa isa kag isa. Lola, kag ikaw man, ginkabi ka man ni Sergio nga daw tunay niya nga anak. O galing lang, wala mo kuno siya ginatagan sang kahigayunan nga mapakita ina sa imo. Nahuya gani ako, Lola Kag daw ginakonsensya ako. Ang ginpangabay niya sa akon, sang liwat kami nga nagsugilanon sadto. Amo nga pangitaon ka. Ha? Lola? Tungod wala mo gid kuno siya ginatagan sing kahigayunan nga mahatagan ka sang masulhay nga kabuhi. Bisan paano. Gani, ako na lang ang ginpangabay niya nga mag-alalay sa imo. Kay nakahibalo siya nga hindi ka makabalibad sa akon. Tungod ayuhay kita nga duha. Amo gani ina, nga pertigid ang kalipay namon sang aksidente nga nakita ko ikaw sa Negros. Kag nagapati ako nga God's will ato iha. Kag ina ang rason kung nga ang ginsulduhan mo ako sang dako, Lola. Kag ginhimo nga chef sa ginpatukod mo nga restaurant. Tungod ina ang gusto ni Tito Sergio. Amo bala, Lola? No, hindi iha. Nagakadapat kaginman nga hatagan sang dako nga sweldo. Sa anong nga rason? Tungod ang tanan nga tawo nga makatilaw sang linutuan mo, makontento gid. Kag nakahibalo ka sina. Nakahibalo bala si Dalton? Bahin sa komunikasyon ninyo sang iya amay? Wala pa subong. Kag hindi pa ini ang tion, Jorlin. Old flame has to die.
Mga biyanso dagit ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlin nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandom. Direksyon, Marnie Mungkal. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga pagpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. Will sing my Nakaibalo ako nga mabalik sa normal ang tanan, Chay. Parehos ang akon paglaom nga makita ang akon amay. Nagasalig ako nga kung makita ko siya. Ang tanan, mangin maayo na. Pero, naglain pagid. Sang una, naakig ako kaginbayaan niya ko sang amo lang sina. Luyag ko nga makita siya. Luyag ko nga mapatian nga nagahinulsol siya sa iyagin buhat sa akon. Kagluyag ko nga makabati nga nagahinulsol siya sa ginbuhat niya kag mangayo siya sang pasaylo sa akon. Kag nagakabalaka siya kung ano nang natabo sa akon. Luyag ko nga masugiran niya ako sang amo sina nga mga butang. Kag sa sina, patawad ko siya. Apang subong, sa makita ko siya, kag nakahibalo ako kung ano siya kalain. Hindi na ako maluyag nga mangin amay siya. Ang tao nga nagpadako sa akon, maluluyon, kag mabuot. Siyang akon gusto nga amay. Kun amo, dapat lang nga magpasalamat ka sina. Kung magbatyag ka sang kaakig, panumduma siya. Kag malimtan mo ang kaakig, nga imo nabatyagan sa imo tunay nga amay. Apang, ang mabudlay, Chay, ginguba kong kabuhi niya. Nangintunok ako sa kabuhi nila nga mag-asawa. Tubdog nga sang ulihi. Ako na lang nabilin sa iya. Si Lima, hindi mo sala kung nga anatabuin na. Gusto ka, Chay. Hindi ko sala.
sa laina ni Leonard Amador. Siyang dapat ka manabat sina. Nagapati ako nga ang yawa nagaatipan gid sa mga tawo nga para sa iya. Kag si Leonard Amador, magapabilin siya nga malain. Hindi mahimo nga magapadayon siya nga amo sina Chay. Subong, luyag ko nga masakitan man siya. Parehos ang iya pagpasakit sa akon. Parehos ang iya pagpasakit sa ila. Sa piyak sang pagpasakit sa akon ni Julina Amador. Kag nakahibalo ako. Nga siya man, isa ka biktima. Ang tawo nga ina, hindi na dapat ka mabuhi diri sa kalibutan, Chay. Si Lima, hindi kita maghambal parte sina. Lain ka sa iya. Sugod sang ari ka na diri, nagbag-o na ang kabuhi mo. Kag ang maayo mo nga buhaton, kalimtan mo na ang tanan. Wala sang maayo nga matabo sa imo, kung magpadayon ka sa imo handom nga makatimalos. Chay Maura, wala ako nagahandom nga magtimalos. Luyag ko lang nga makahibalo siya sang kalisod, kag kasakit nga iya gintuga. Kinahanglan nga makahibalo siya. Nga siya, malaing nga sari nga amay. Hindi ako maluyag nga mangin amay siya. Luyag ko lang nga mabisitahan siya. Sa una, kagkatapos. Kun amo, nahuman na sa kaisipan mo? Kinahanglan nga makaangko na sang kalinong ang kabuhi ko. Luyag mo nga mamangkot sa iya. Kung sino ang imo iloy? Oo. Tungod, hindi ako magpati nga ang akon iloy. Isa ka babae nga manubo sang lupad. Ayan, isa lang siya kaimol. Kabulig sa sulod balay. Kaginhingalitan siya. Paminsarasang maayo. Kung wala niya ginsugiran ang yautod nga babae, kag ang bana sini, sa ano ka makapaminsar? Nga sugiran ka ni Leonard Amador sini? Piliton ko siya, Chay. Kag nagadumdum ka bala? Nga blackmailon siya? Si Lima, hindi na pagpadayo na ina. Si Leonard Amador, ang sari sang tawo, nga hindi pwede nga blackmailon. Hindi ko pagbuhaton ina, Chay. Pero paano kung hindi kaniya pagsapakon? Chay, tiyo na agad nga makahibalo siya. Parte sa iya anak nga ginhatag niya sa iban. Ang iya anak nga ginkahuya niya. Kag tiyo na, agad nga makahibalo ako kung sino ang ngalan sang akon iloy. May matarong ako dira, Chay. Bisan paano, may asawa siya kag anak. Kag madali na lang nga mahilway sa iya. Sa iya pagkapriso sa ilabalay. Kag napatod ko, ang bugos nga banwa, bangkasaksi sang tumalagsahon nga kasal. Kasal nga amo palang matabo. Kag tumalagsahon nga kasal, ang saksihan sang tanan. Wala gani ako makahibalo kung anong iya dagway eh. May naisipan ako. Makadto kita sa mansyon, buwas aga. Kag dalon naton dito sa Ason. Chay, sagot ako sina. Amoy ng tsansa nga makita akong babae nga ginahigog man ni Ramil. Kag naghatag sa iya sang pag-antos. Pero si Lima, hindi ka magpanugid si Caramel, ha? Hindi ako maluyag nga makahibalo siya.
Wala ako sang luyag nga makita si Isabel. Bangon nagabatyag ako sang kaimon sa iya. Siyang ginahigugma ni Ramil. Kaginahibian kung wala sa nagatanaw sa iya. Apang ako. Akong nagahigugma kay Ramil. Makatilingala. Apang masakit nga butang nga ginatawag agugma. Kag san upayhan matapos ining masubo nga kahimtangan? San upayhan? Ano ako makatulog sini? Mabatian ko si Ramel nga nagapaso-paso sa kusina. Ba? Sino ina? Ako ini. Hindi ako makatulog si Lima. Mabangon ako. Buksan ko si Chay Maura. Chay? Nga Hindi ako makatulog. Amo man si Ramil, Chay. Wala pa siya makatulog. Nagasagad na siya sang paso-paso sa idalom. Malapit na mag-aga, oh. Kagkinahanglan na niya nga makatulog. Si Ramel, may buot ng tawo. Kag sa tion nga makasal na si Isabel, makabato na siya sa kabatuuran nga si Isabel hindi para sa iya. Amo ina ang ginapangamuyo ko. Bangod kon hindi matabo ina. Kag hindi niya malimtan si Isabel. Maloko di amor siya. Nagsira ang pertahan? Anay ka, magawa ako sa bintana. Aring bintana. Si Ramel? Nagwa siya? Ano ba lang inipaminsa sang tao nga ato? Nga naglakat siya sa amo sila nga oras sang gabi? Chay? Nakita ko man siya. Naglakat siya nga huyoy ang abaga niya. Pareho bala nga napasan niyang tanan nga libog sa kalibutan. Sa banta ko, gusto lang niya nga makapalayo sa tanan nga butang, Chay. Kag nakahibalo ko sa ginabatsyag niya. Sadto, sa nagalakat ako permi sa dalanon sa pagpangita sa akon amay. Nagapalayo ako sa tanan nga mga tawo. Agol lang nga makapamensar, kag patawayan ang kaugalingon ko. Nakahibalo ako nga wala siya makatulog. Ang maay pa siguro, mainit na lang ako sa tubig. Agad nga makainom kita sang kape. Obdan ko ikaw, Chay. Tanawa ninyo si Lima, Maura. Kadamo sa mga tao sa atubang sa mansyon, ho? Matandaaw ina sila kay Isabel. Duarin ang tanang nga tao sa minuro, Ay, dasiga ninyo. Kay kinahanglan nga makapwesto kita sa atubang. Ano nga pwesto man? Nagaginutok ng mga tao dito, ho? Dito na kita matindog, ho? Sa may mataas nga bahin. Makita man natin gyapon sa una. O sige na si Lima, dali na. Oo, Chay.
Hana, ginanervyos ako ah. Nga nervyoson ka. Nanervyos ka bala sa mga tao nga nagatumpok sa atubang sang aton balay? Hindi man sa amo sina ah. Nagaduha-duha lang ako. Kabay pa nga, nahimo ko ang gusto nga butang. Kung tani, ginpaminsar mo ina sang una pa. Isa pa, maayo man nga tao si Eric. Manggaranon siya. Kaginahigugma ka niya. Gani, wala ka sang dapat nga paligban. Wala ko siya ginahigugmahan ah. Kung amo, nga gintugtan mo siya nga buhaton ato sa imo. Nahubog abi ako eh. Nahubog ako sang bino nga gininom namon. Hindi ina ang rason. Kag akig man ako. Kay sino ka na akig? Ay, hindi bali ah. Ay, hindi na kinahanglan nga makahibalo siya. Kag hindi na kinahanglan nga madalahig pa si Ramil sa amon nga paghambalanay nga ini. Apang akig ako sa iya. Bangod siya ang kabangdanan kung nga ang nabuhat ko ato. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!